apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligat sa tak ng alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mayong hapon syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari na nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit yung nagabaga mga balita, diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Martes Santo, petsa 12 sa bulan sang Abril sining tuig 2022. 27 kaadlaw na lang nabilin nantes ang 2022 national and local elections. Kakaroon kato nakita sa ating mga headlines. Maestra kagang iya nga banagin patay sang principal sang high school sa Banwa sang Hinubaan, suspetsado nagpanginmatay man. Ginpatay nga maestra magareklamo kun tani sang sexual harassment batok sa principal sa police station antes sang krimen. Alkalde sang Hinubaan nakibot man sa ginhimo sang principal nga si Warren Escosar. Provincial Disaster Management Program Division nakaalerto naman kasunod sa pagsulod sang Bagyo Basyang sa Philippine Area of Responsibility. 27 ka mga pamilya nga nag-evacuate matapos matipag ang kilid sang suba sa halis kahapon. Nagapabilin pa sa evacuation center. Himata sang 20 ka mga magparentahanay nga napatay sa landslide sa Baybay City, Leyte, nagapangayo sang bulig agud nga mahatagan sila sang disente nga lubong. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligat sa tak ng alas 5 sang hapon. Kagamuyad tumang kabombo ang aton nga mga headlines. Karon sa ilo nakita sa mga detalye na sang aton nga mga balita. Upod sa inyo, mga tagbalita. Bombo Glorifitel Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second. Kagkaroon sa ilo nakita sa detalye na sang aton nga panguna nga balita. Patayang maestra kag bana sini matapos na gintiro sang principal sang Bilbao oy Bico National High School sa barangay sa barangay Puok, Hinubaan, Negros Occidental kaina sang aga. Samtang nagpanginmatay man ang suspetsado matapos ang krimen. Sa interview ng Bombo Radyo Bacolod kay Police Major John Ganzon, hepe sang Hinubaan Municipal Police Station, bago lang sampot sa eskwelahan ang mag-asawa nga kansanday Christopher kag Almarisa
Aroy, alas 8:30 sang aga sang ginpalapitan sang principal nga si Warren Escosar nga may dala nga shotgun. Nakita sang pila ka manunudlo nga may gamay nga pagbaisay sa tunga sang maestra kag sang principal apang makadili lang ini bangod gintiro ni Escosar si Mr. Aroy. Dead on the spot ang bana. Nakapalagyo pang maestra apang ginlagas ini sang principal. Tubtub nga iya nalabot sa isa ka classroom kag didto na gintiro tubtub sa napatay. Nagbalik ang principal sa iya nga salakyan nga Nissan Navara nga nagapark sa parking area sang eskwelahan, nagkuha sang caliber 45 pistol kag naghikog. Suno kay Ganzon ginalantaw nga mahimo ginhulat sang 56 anyos nga principal ang mag-asawa. Bangod nagapark na ang pickup sang magsampot ang mga Aroy. Si Mrs. Aroy ang nagaedad sang 35 anyos kag halos tubo-tubo lang sila sang iya nga bana nga trabaho bilang sa call center company. Tiruan niya ito unang bana kay gamotor at tumbang motor tapos nalagyo si teacher sulod dito sa isa ka classroom kaya tiro tapos nagbalik siya sa salakyan niya. Nagamit nga ramas to is shotgun kag ang ato nga suspect is after naging tiro yung shotgun ng duha ka biktima nagbalik siya sa salakyan niya then kinuha niya itong suspected kung 45 amo maging gamit siya sa pagtiro sa kagulingon niya. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major John Ganzon ng hepe sang Hinubaan Municipal Police Station. Samtang gilantaw sang Hinubaan Municipal Police Station nga personal ang motibo sa pagpatay sang principal nga si Warren Escosar sa maestra nga si Almarisa Aroy sa sulod mismo sang campus sang Bilbao Oybico National High School sa Barangay Puok, Hinubaan, Negros Occidental, kaina sang aga. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major John Ganzon, hepe sang Hinubaan Municipal Police Station, subo nga adlaw, ma-file kuntani si Almarisa sang complaint nga sexual harassment sa Women and Children's Protection Desk sang Hinubaan Municipal Police Station batok sa principal kag ginahulat sa mga pulis ang pag-abot niya sa police station. Wala na napadalman sang hepe kung ano ang reklamo sang maestra bangod ginatugyan na sa WCPD ang kaangay nga kaso apang ilan na lang nabalitaan nga ginpatay ang mag-asawa. May nagagwa man nga report nga ginreklamo sa 888 Citizens Complaint Center ang principal kag ini ang ginapadalaan na sang sulat nga mag-file sang iya response. Apang suno kay Ganzon, gina-establish pa sang investigador kung may kaangtanan ini sa krimen o kung plano lang ni Mrs. Aroy nga mag-file sang reklamo nga sexual harassment nga ang ginkaakig sang suspetsado. Baton ho report kami shooting incident sa eskwelahan to tapos sa pag-verification nagamba lang ako ng investigador nga sir may ginahulat ko nga maestra nga mareklamo tapos pagka balot nga si sir amo na sir ginahulat ko sir nga mareklamo tani sa iya nga head to paano iya reklamo nga sir may something sa sexual harassment ni himo sa iya ng principal. Ang dugang nga pahayag ni Police Major John Ganzon ang hepe sang Hinubaan Municipal Police Station. Maayo nga tawo ang pagkakilala sang alkalde sang Banwa sang Hinubaan sa principal nga nagtiro patay sa manunudlo kag bana sini sa Bilbao Oybico National High School kay ina sang aga. Suno kay Hinubaan Municipal Mayor Ernesto Estrao, mabuot kay malipayon nga sa isang tawo si Warren Escobar. Ginakasubo man ni Estrao ang natabukon kag indi man siya makapate nga nahimo ini sang principal apang wala man sini ginadula nga kunyawa na ang magsulsol nagakatabo ang wala ginalauman nga matabo. Sa alkalde ginaaligar nga pagreklamo sang biktima sa 8888 ang ginhalinan kun nga gintiro sang principal ang manunudlo bangod sang nahibaluan ni Escobar nga may nagcomplain sa iya gintipon niya ang mga manunudlo apang wala sang nag-ako. Nagimo man si Escobar sang pamaagi agod agod matukiban kung sino ang nag-complain sa iya kag santo sa aligasyon ang biktima nga manunudlo ang nagreklamo sa iya. Suno kay Estrao sa karon hulaton na lang ang resulta sang investigasyon sang scene of the crime operation ako na SOCO kag mga kapulisan sa krimen agod nga mahibloan ang tulid nga rason kasunod sang shooting incident. Nagapanawagan man ang alkalde sa mga pumuluyo nga hindi magkumitar kay magpagwa sang hindi kumpirmado nga mga impormasyon angon sa natabo nga insidente kag hulaton na lang opisyal nga pahayag nagikan sa mga otoridad. Actually, ginabilang mayor sa Banwa Hinubaan, ginakasubo ginato nang wala naton ginapaabot nga muna nga mga sitwasyon. Kadamo-damo sang ginatubang tang mga problema kag amo pa ning natabo man sa dira sa aton mga manunudlo kag sa aton isa ka principal sa Oybico National High School. Ang kabayan sa pagpahayag ni Hinubaan Mayor Ernesto Estrao.
Samtang ginkumpirmar sang pinuno sang Provincial Disaster Management Program Division sa Negros Occidental nga ang ginabantayan nga Bagyo Basyang ang nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility kay nasang aga santo man sa bulitin nga ginpagwa sang Pag-asa. So kay Dr. Zifar Gerhard kaelyan ang Bagyo Agaton ang nangin low pressure area na lamang kasunod sa pagsulod sang Bagyo Basyang sa Par. So kay kaelyan nakita sa weather forecast ng Pag-asa nga higupon sang Bagyo Basyang si Agaton nga LPA na sa karon sa pababaw. May pila na ka-LGU sa probinsya sang Negros Occidental nga nagpatigayon sa evacuation kasunod sang wala untat nga pagbubo sang ulan. Sa banwa sang Imagalona, nag-evacuate ang 5 ka barangay ukon 261 ka pamilya. Sa syudad sang Talisay may nag-evacuate nga 9 ka barangays, 218 ka pamilya ukon 1,117 ka mga individual. Sa syudad sang Victorias, 17 ka barangay ang nag-evacuate ukon 233 ka pamilya. Samtang sa syudad sang Silay, ang padayon nila nga ginamonitor bangod sa pagsaka sang tubig. Sa syudad sang Cadiz, 8 ka barangay ukon 258 ka pamilya, samtang nagapadayon pang ila pagmonitor kay nagahulat pa sang report nagikan sa mga LGUs. Nagbanugyan man si Kaelyan nga magaligmat mangin preparado kang magpangamuyo sa tanan nga tion kadungan sa hindi maayo nga panahon. Subong sa vicinity or sa east 1,435 kilometers southern Luzon, east of southern Luzon. May ara sang coordinates nga 15.4 degrees north, 135.0 degrees east. Ang pag-ulanta light to moderate at times heavy, pero sa hapon gamay-gamay naman ni siya because of this interaction with Basyang and Agaton. Ang kabahin sa pahayag ni Negros Occidental PDM-PD Head Dr. Zifar Gerhard kaelyan. Nagapabilin sa Emilia J. Garcia Elementary School ang 107 kay mga individual akon 27 ka pamilya ang gin-evacuate kasunod sang pagkatipag sang bahin sang suba sa Barangay Alihis, Bacolod City matapos ang wala pag-untat nga ulan sa syudad sa Bacolod malin pa kahapon. Dala sang tropical depression nagaton na ibaluan niya mga evacuees ang unang gindala sa Barangay Hall sa Barangay Alihis sa panginsaylo sa nasambit nga eskwelahan kasunod sang pagdamo sang mga ini. Ang mga evacuees ang nalakipan sa mga residente nga nagikan sa Purok Roadside 1, Roadside 2 kag Purok San Jose. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Barangay Kagawad Ebony de la Vega, ginpasalamatan sini ang principal kay mga manunudlo sa eskwelahan kasunod sa pag-akomodar sa mga evacuees. Sunod kay de la Vega, mga gin-evacuate nagikan sa Purok Roadside 1 ang matapos nga nagluntad ang landslide. Sunod padere padayon man ang ilang nga pag-akomodar sa mga evacuees kay gina-assess pa sa ang syudad kung ano ang mahatag nga bulig para sa housing sa mga ini. Sunod dire ginadihon Manila ang evacuees agad nga makasaylo sa relocation site sa idalam sa programa sang National Housing Authority o NHA. Ang mga residente ang wala pa pabalik sa ilang mga panimalay bangod wala pa nagauntat ang pag-ulan. Nagpanawagan man ni sang bulig para sa mga evacuees sang Barangay Alihis. Wala gid sila namon talaga na pabalik kay wala katakuran if safe na dito magbalik. So actually ang mga lalaki man lang pero ang family kag ang mga wife kag ang children are very secure, hindi gid sila pwede magbalik dito. Actually may ara sa bed tapos may ara iya nga nabahaan lang. But as of now dito Arlene hindi ka to pabalik pa kay gasige pa ang ulan. Ang kabahan sa pagpahayag ni Barangay Kagawad Ebony de la Vega sang Barangay Alihis, syudad sang Bacolod. Kadungan sang wala nagauntat nga pagulan, madamo na sa mga lugar sa syudad sang Bacolod ang naga-evacuate bangon sa mataas man nga level sang tubig sa mga suba. Kasunod sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, may yara na sang 27 ka pamilya o kon 107 ka individual ang nag-evacuate sa Barangay Alihis. Sa Barangay Banago, 12 ka pamilya o kon 45 ka individual. Samtang yara naman sa 30 ka pamilya sa Barangay Kabug ang wala nag-evacuate. Apang ginpadalaan lamang sang food packs paagi sa Philippine Red Cross bangod hindi mahimo ang local government units ang direkta nga maghatag bangod man sa baning kasunod sa election period. Gipahayag man sini nga padayon ng ilang monitoring paagi sa CCTV sa ilang command center kag pagresponde sa mga nagakahinanglan sa bulig. Samtang ang mga klase nga face-to-face ang suspendido apang nakadepende pa man sa mga school heads kag kung gasuspend ba ng ilang pagpanagtag sang modules. Nagpanawagan man ini sa mga pasang pagaligmat bangod wala pa nagauntad ang pagulan nga dala sang Tropical Depression Agaton kag Bagyo Basyang nga nagsulod man sa Philippine Area of Responsibility. Sa paglibot sa Bombo News Team, mabaskog ang daludo sang tubig sa Magsungay River, suba sa Alihis, suba sa Barangay 40 kag naglapaw na sa kalsada sa Barangay Mansilingan ang tubig. So ara na ta sa response phase subong kati ara na gid ang so every from time to time ang atong CCTV ga monitor siya.
CCTV room that is the operation center. So every 2 hours may ara kita forecast. So may ara sila report, no? That is for 8 o'clock, 11 sa gabi. Ang kabayan sang pahayag ni Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan. Ginatag sang Provincial Fire Marshal sang Negros Occidental nga ang sunog ang wala sang pili maulanon man o kon mainit ang panahon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Fire Chief Inspector Kim Salasio, ang sunog ang wala sang pili gani kinahanglan niya mangin preparado sa tanan nga tinion. Sunog kay Salasio hindi dapat niya pagpanumdumon nga kun nagapadayon ng pag-ulan wala sang magaluntad nga sunog bangod sa laining nga mindset. Sunod diri ang fire incident ang wala sang ginapili nga panahon bangod ang sunog ang nagakaluntad sa tunga sang pag-ulan nga tuga sang electrical in nature. Sunod diri dapat nga bantayan ang kuryente bangod sa tiyon nga mag-inulan kalabanan nga ginarespondihan sa mga bombero ang mga nagaigrab nga mga poste tuga sang short circuit matapos nga ma-expose sa tuman kag hinali nga pag-init. Nagpanugyan si Silisio nga ipa-check ang mga linya sang kuryente sa aton nga mga panimalay. Bungod sa tiyon nga mag-ulan, may mga posibilidad nga ang tubig ang nagapanalupsop sa mga junction box sang kuryente nga ginalinan sang electrical damage sa ginatunaan sang sunog. Samtang dugang man nga panugyan sang Provincial Fire Marshal sa probinsya sa Negros Occidental nga kung mag-igrab ang kuryente sa balay, hindi pagbasyahan sang tubig kundi sprayhan sang fire extinguisher kung mayara. Patyo ng main switch ang kuryente. Tipuno na mga kabataan kag dalon sa sagwa kag hindi na pagpabalikan ang mga gamit sa balay nga nagakasunog bangod mahimo ang mga ini nga hindi na makagwa. Suno kay Celestio nga mahal ang magpakayo sang linya sa mga kuryente apang mas mahal ang gastoson kung masunog ang balay bangod sa pagpalyado nga linya sang kuryente. Nagangkot sa mga sama daton ng mga kuryente. So, typically, ang pag-check din po sa naton ng mga kuryente sa panimalay ang pinaka-importante para malikawan ta ang sunog maski sa tag-ulan. Dapat ang aton ng mga kabalo kita sang numero sang aton mga bumbiro. Ang kabayan sa pagpahayag ni Fire Chief Inspector Kim Silisio, Provincial Fire Marshal sang Negros Occidental. Ginpahayag ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer nga dapat suspendihon ng mga klase kasubong man ang trabaho sa syudad kag munisipal sa probinsya sang Negros Occidental kasunod sang wala nagauntad nga pag-ulan dala sang low pressure agaton kag Bagyo Basyang. So kay Ferrer bisan ang session sa mga board members ang impatigayon virtual bangod ginmanduan sini ang mga board members nga bantayan ang mga tagsa-tagsa sa kadistrito kung sa diin sila natuon kag magahatag kung ano ang kinahanglan nga bulig. Nagpadala naman ang probinsya sang bulig sa mga lugar nga mayara sang ginpang-evacuate. Samtang sa karon nagapadayon man ang monitoring nila sa sitwasyon sa probinsya agud mahatag ang nagakaigo ang suporta sa ilang mga constituents. Well, of course, i-instant kung anong mabulig nato. Ay may ara na kita nga ginapadala sa mga areas nga daw nagbaha nga may mga evacuation center sila kag may mga evacuees. So ginpadalaan tato sa mga relief goods nato. O mayo man ang monitoring, mayo man kay kami ang diri sa probinsya kaupod kay Gobernador Bong Lacson kung ano ang ma-instant support naton sa aton mga constituents. Ang pahayag ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Nagpanawagan sang bulig ang himata sang masobrang viente ka mga pumuluyo nga nagtaliwan matapos ang landslide nga nagluntad sa sitio Waterfall, Barangay Mailhi, syudad sang Baybay, Leyte kahapon sang hapon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Malin Alviola, 14 pa lamang sa viente sa ilang nga himata ang nakita sa karon samtang iban ang ginapangita patubtob sa karon. Suno kay Alviola sa ilang nga balay nagapadulong ang mga himata nila sa tiyon nga may bagyo bungod malayo sila sa bukid kasubong man sa mga suba. Sunod diri wala man siya naglaom nga malabot sang landslide ang ilang nga balay bungod malayo sila sa bukid kasubong man sa mga suba. Ginpahayag man ni Alviola nga ini ang labing una kahiginan nga natabo ang landslide sa ilang nga lugar. Sunod pa diri wala siya nakahibalo kung ano ang gintunaan sang landslide bangod madamo man sang kahoy ang yara sa bukid nga natiphag. Sunod diri may mga wala pa nakita sa ilang nga mga himata nga ginalakipan sang isa ka bata. Tiya nga si Irish Dayon nga nagikan sa Negros Occidental nga nakapamana sang tiyo kag ang tiyo sini kag ang iya nga amay. Nagalao man si Alviola nga subong nga adlaw makita na ang ilang mga himata nga missing matapos nga ang landslide agud nga madulo akon
dululungan nga mailubong sa mga luyag nga magbulig sa pamilya sang nabiktima sang landslide. Mahimo nga mag-send sang cash assistance kay Maribel Abapo sa contact number nga 0936-1255368 sa liwat 0936-1255368. Kasubong man kay Malin Alviola sa GCash number nga 09777-310059 sa liwat 09777-310059. Ano na lang sila, nag-manual hukay na lang sila. Hanggang abutan sila ng umaga. So yun, nakikita nila actually yung bangkay na nandun sa funeral, 14 ka bangkay pa. So sa sitio namin is 25 ang natabunan po lahat. Ang kabayan sa pagpayag ni Malin Alviola, himataas ang biktima sa landslide sa Baybay City, Leyte. Kag sa katapusan nga balita, tuman nga kasubo ang nabatsyagan sa isa kahimata sa mga biktima sang landslide sa Sitio Waterfall, Barangay Mailhi, Baybay City, Leyte sang mabaton ang balita. So kay Malin Alviola, hindi pa makapatay sa nabatian nga balita bangod na hinalian siya sang wala maglaom nga matabo ang makasiligni nga trahedya sa ila pamilya. So kay Alviola gintawgan siya sang iya kakilala sa Cebu agud pahibaluon angot sa landslide nga natabo sa Baybay City. Hindi man ini makadali kuha sa nagakaigo nga impormasyon bangod ang utol sini nga sa Leyte ang malayo man sa landslide area. Nagapasalamat man ini sa una nga naghatag sang bulig sa ilaapang sa karon, nagatipon pa sila sang kwarta agud nga mapabalsamar kag mabaklan sang lungon ng ilang nga mga himata nga nagkalamatay. Bangod napatay ang iyang nga mga ginikanan kay iban nga himata, duha na lang sila nga sang utod niya ang nabilin. Sa karon plano ni Alviola nga magpauli sa ilang nga lugar agud nga makita ang ilang himata kag ukon nga ilang himata nga napatay sa landslide kag mapalubong. Actually, yung bangkay na nandun sa funeral, 14 ka bangkay pa. So sa sitio namin is 25 ang natabunan po lahat. Ayaw namin isama sa mass grave kasi gusto namin silang bigyan ng yung maayos na libingan man lang ba. Kahit sa pagkakataon. So inasikaso na nila ngayon doon. So yun nga, nag-ipon-ipon kami ng pera para siyempre 25 katao to. So magkano yung balsamot saka kasama yung kabako. Ang dugang nga pahayag ni Malin Alviola, himata sang biktima sa landslide sa Baybay City, Leyte. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. Amuyad to mga kabombo nga amon mga pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yung nagbagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subo nga adlaw Martes Santo, petsa 12 sa bulan sang Abril sining tuig 2022. 27 kaadlaw na lang nabilin antes ang May 9, 2022 national and local elections. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ng aton nga mga headlines. Maestra kagiya nga bana ginpatay sang principal sang high school sa Banwa sang Hinubaan, suspetsado nagpanginmatay man. Ginpatay nga maestra magareklamo kon tani sang sexual harassment batok sa principal sa police station antes sang krimen. Alkalde sang Hinubaan nakibot man sa ginhimo sang principal nga si Warren Escosar. Provincial Disaster Management Program Division nakaalerto naman kasunod sa pagsulod sang bagyong Basyang sa Philippine Area of Responsibility. 27 ka mga pamilya nga nag-evacuate matapos matipag ang kilid sang suba sa Alihis kahapon. Nagapabilin pa sa evacuation center. Himata sang 20 ka mga magparyentehanay nga napatay sa landslide sa Baybay City, Leyte. Nagapangayo sang bulig agud mahatagan sila sang desente nga lubong. Kagamuyad to nga aton nga mga headlines. Standby na kita sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Makaupo naman natin si Bombo Dennis Rubica. Kag sa katapusan kami nga nangin tagbalita. Bombo Glory Fidel Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis pag nga ginpadala sang aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo pasalig lang. Sa sining krisis nga aton ginatubang nga nagtugas ang tuman nga kabudlayan sa mga pigado naton nga mga katawhan, gobyerno anuayhan ang matabang. Sigurado nga liwat naman naton mabatian mga pasalig nga wala sang katumanan, kaangay na lang sang ayuda sa mga mangunguma hasta subong wala gid nagtupa. Sila ining sektor nga lubos nga napiktuhan sa wala untat nga pagsaka sa presyo sang gatong aton kinahanglan. Bangod kadungan man nga nagsaka ang presyo sa mga abono, nagadugang ini
sang ila nga gasto. Ayuda sa mga mangunguma ginapangita ka. Kay basi kun hindi ka mag-abot sa kamot sa mga Turko, sila ang matupa. Mangutang sa ikapital sa panguma sa interes nga ang kadakuon makagalaba. Gobyerno di na ang imo pangako. Kaysa karon mga mangunguma ang padayon nga nagabakho. Sa ila patubas nga gamay na lamang ang ila kita kay halos ang dako nga porsyento sa Turko nagatupa. Ang ini nga panguna-una ay pananawan ng ginpadala ni Enrico Bailon sa Barangay Dumanan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bumbo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo
Magbalubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Yari ang Lenten message ni Most Reverend Patricio A. Buzon, SDB-DD, Bishop of Bacolod. Panamiyaw sang paghidait sa inyo tanan. Masugod na ang Semana Santa. Sa sini nga mga inadlaw, kita magadumdum kag magahiwat sang katapusan nga mga adlaw sang kabuhi sang aton Ginoong Hesukristo. Sa diin iya natuman kag nagtapos ang misyon nga ginhatag sa iya sang iya amay, namo ang pagluwas sang katawhan. Paagi sa iya kasakit, pagkamatay, kag pagkabanhaw. Ining pagkasakit, pagkamatay, kag pagkabanhaw, aton pirmi mabatian sa liturhiya. Ini ang ginatawag na Paschal Mystery, the Passion, Death, and Resurrection of Jesus by which we were saved. Kag bangod kay sa sining mga inadlaw, kita naluwas paagi sa sining nga Paschal Mystery. Ini nga mga adlaw ginatukoy sang simbahan nga mga balaan nga adlaw. In fact, these are the holiest days of our faith. And that is why it is fittingly called Holy Week. Sa sining nga mga adlaw nga kita nagadungdong sang katapusan ng mga adlaw ni Jesus, aton siya updan. Paagi sa aton pagpamalandong kag pangamuyo, I really hope that we follow the ancient tradition of keeping the Holy Week holy days, days of prayer and reflection, and days during which we accompany Jesus to the cross and to the tomb, so that with Him we also share in His resurrection. So kabay pa, nasa sining nga mga adlaw sa Semana Santa, mag-upot kita kay Kristo, kutob sa adlaw sang pagkabanhaw.
God bless you all. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Mapabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay Tatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa na alas 5 sa hapon. Welcome kayo palagad sa Platutunan, Bombo Report sa afternoon edition. Pang Martes edition sa Platutunan, sa 12 sa bulan sa Abril sa Gwapo na maulanon, mabasa, matulutog na, mabagyo nato sa Lipalibot, Sunod sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Amusta naton nga mga driver, battery driver naton ha, sa gapon sa mo ni Chimpo, anat buto gapon mga driver naton, sining mga tinion ha, welcome din pagpalagay sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Of course, natin sila makatutok na live sa atin sa FB, YouTube channel, mga taga-Negros sa Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, makita-ana nila, batayin natin pagpalagad. Sila nga po siya Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Kapag sa tagsa dali kahapon, Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita, ngaton gaan pagtamod mga kaminan, sa ato si Maragapaw ng mga balita lokal, isa patay, santang Tanod Pilason, sa tabungan syutang sinad sa may Banwa, iya sang Kawayan, samtang ang ining investigasyon mo na sa aton sini kapulisan karon, sinitabong nga syutang sinad man sa may Banwa sang hirubaan sa din tatlogid ka mga persona ang nagkalamatay. Samtang dito sa may Banwa sa Hinigaran, may person of interest ng aton nga mga kapulisan sa natabo man nga pagpatay sa isa iya ka caretaker kon bantay sa manukan sa nasambit iya nga Banwa. Makimang ko sa mga palayan nga mga pagbaha diri sa probinsya sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Sa mga nagapauna naton nga mga balita sa palibot niya sang pungsod, balita nasyonal 25 na kamabangkay ang na-recover sa natabo nga landslide dito sa may siyudad sang Baybay sa probinsya sang Leyte. Sa yapon bagod sining tuga no ni Baguio Agaton mga kabinan no kag ang Commission on Human Rights mag-usisa sinatabo nga pag-abdak no sa kay Father Peregrino dito iya sa may probinsya sang Cavite mga kabinan. Kag sa balita sa lawas ang Amerika kag United Kingdom mag-usisa sa ginaligar nga report nga paggamit sa chemical weapon sa Russia sa ilas sa ginimo nga pagpangatake dito iya sa may city port of Mariupol dito iya sa pungsod Ukraine. Sa mga mabalita ang aton gaan pagtamod sining hapon pagpangalagad siya Platutunan Bombo Report sa afternoon edition mga kaminan no? This time ko ito report ni Bombo Gracelyn Nobaton, kamusta ang palibot niya sa Sunod sa Bacolod, kag ini mga balita ang natipo ni Bombo Gracelyn sining hapon mga kabinan no? As pinaka-latest as of alas 4 sining hapon,
ang tropical depression nga sa Agaton o buara gyapon nagapabili na almost stationary na ining bagyo nga si Agaton. Ang sentro yung makitaan da sa may Laurenti Eastern Samar ning si bagyo gaston nga daw wagin gagiho wagin maghalin niya sa probinsya iya sang sang area sang Samar kag Leyte. Ini si Agaton may dalang hangin pinaka-latest 45 kilometers per hour malapit sa sentro kag may pagmadlos nga 75 kilometros per hora makabilan almost stationary wise ang movement ining si bagyo Agaton mga kabinan. So may mga may mga areas pa kita dito sa Visayas nga napaidawon sa tropical cyclone wind signal number 1 ang Eastern Samar, Northern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte kag Camotes Island mo pa ng mga lugar nga so far niya to may mga storm signal mga kabinan kag gidugtos dito sa may Dinagat Island storm signal number 1 pa sila. Pero sa Luzon way sing area sa Luzon nga napidalon sa storm signal sa Visayas ni kag Mindanao mga kabinan ining si bagyo Agaton mga kabinan so far mo na pinaka-latest sa bagyo nga si Agaton nga sinatonti are pagyapon niya sa Philippine Area of Responsibility. Samtang si bagyo iya Basyang ara gyapon nagapulo pamasyar sa sa borderline sa Philippine Area of Responsibility ining si Bagyo Basyang mga kabinan ginalauman gani kung makapulo palapit siya di sa sulod-sulod sa aton nga parged butungo niya hatako niya ining si Bagyo Agaton nga garo niya gwa na da palayo na da kay doon tamaan na tong taga Samar kag Leyte sa sining ulan nga dala ni Bagyo Agaton kag of course di sa Visayas tang tamaan aton dring ang Sapanay area damo gito sa Iloilo, Capiz may mga area gito ang ipang sulob sa mataas nga tubig baha mga kabinan 48 minutos na ako na 43 minutos na nakaligas na alas 5 sa po this time kuwanta na mga report ni Bombo Gracelyn Nobaton ining shooting sila sa may Kawayan patay ang isa pilaso ng Barangay Tanod ang update man sa shooting man ito sa may Wanoasang Inigaran may person of interest ng mga kapulisan of course pila pagkain ka mga report nga madulo ni Bombo Gracelyn Nobaton. Kamusta subong ang palibot sa Siyudad sa Bacolod Bombo Gracelyn sa patrol mayong hapon Kimin ngayong hapon live kita subong sa Siyudad sa Bacolod kag Denis wala gid pag-bag-o padayon ang pag-ulan kag isa lang gid ang kolor sang kalangitan gag-gray siya Denis pila na kadlaw nga gawalan ulan kag pila man kadlaw Denis diri sa bahin sang Siyudad sa Bacolod mga pila ka lugar sa gihapon ang baha Especialmente diri sa Mandalagan area sa Puro Carvic Denis balik-balik na ang tubig may ara times nga subside ara naman nga pila naman ka minutos gabalik man dayon Denis siguro nagasugata bala sa high tide man kag pira man ka kabarangayan diri sa Siyudad sa Bacolod ang nagapadayon Denis ang pagsaka sa tubig pag subside kag pagsaka naman liwat. Sa subong Bombo Gracelyn medyo madamol-damol o manipis-nipis na pagtupa sa ulan. Subong Denis manipis-nipis ang pagtupa sa ulan but consistent gid siya wala gid ka hulaw magina pa ni Denis sang udto pagpakadto lang sa stasyon ang ulan wala gid siya gapundo imbis na Denis or bisan mo lang gamay lang siya tuod pero sige-sige mo na Denis ang nagapadugang sang baha kag nagapadugang sang Danau diri sa pila ka mga ginagyan mga dalanon subong.
Okay, so ang exact location nyo is Visa Kino Drive, going ka mo shopping area? Yes, Sulen is going to sa shopping area, no, diri man sa gina-construct nga dalan, no, taman sa mga rason kung nga uga sang heavy nga traffic ko din is aside sa pagulan-ulan subong nga panahon. Okay, no, so makita nato no mga sa mga nag-view sa aton sinikaron nga FB Live no, kita natin tayo mga tao sigad sa dalan nga payong, no, may mga raincoat, may kaputi, no, samtang nga nagalakad iba guro bumbog racing kabantay na sa lakyan, no, papuli kay ti nagpuli naman subong iba guro mapadulong pa sa mga merkado, malaklon pa ni guro bumbog Graceland. Yes, so Dennis, ang iban papuli na, especially mga private cars pala. Ang iban ti padulong para nituod sa ila palakatuan or pakatuan mo Dennis sa mga merkado para bakal man sang ila sini nga pala niya punon. O mayari di gani isa ka lalaki, magin bakal nga pagkaon, no. Nagapamayong siya. Wala kita may makita nga nagasulay mo Dennis sa ulan. Tanan nagalakat nga may kaputi kag may payong nga dala, no. Good guy na magbasakit mo Dennis. Correct, no? Importante may protection ka, hindi mapabayaan na kumugay ulan da. Hindi tayo magwa sa ato puluyan, magbakal sa ato kinlanon, no? Kung magwa sa puluyan ta magbakal sa kinlanon, magdalagid siya nga payong ka proteksyon kasi bagay hindi masige damol-damol giblang ulan, no? Bumugis sila halika ina sing aga, daw mo na ni ang ulan bla madamol sa mahulaw, tapos matupa naman ulan, no? Pasalamatan tayo di siya tama gid katudo nga wala na naghatag sing mga dugang pagin nga mga pagba diri sa area sa Bacolod, Bumbo Graceland. Yes, Dennis, i-compare ta sa ibang lugar, diri sa syudad sa Bacolod, hinay-hinay ang ulan, kag ang pagbaha, Dennis, ma-sustain, or I mean, anhan mo pa sa imo kagalingon, bala? Mapasensyahan mo pa, no? Matolerate mo pa. Ito sa iban, hindi na gid mo na nga damo sang evacuate ng dugang naman, especially sa norte nga bahin sang probinsya. So, Dennis, may iban kita no, nga mga kuturan nga sugata man may mga obra, no, may ibra yang iban nga mga establishment mo. So ang iban ang makita ta wala ka suksok iga sang butas, no? Ubot wala para maproteksyonan man nila kini nga mga tiil, no, sa pag usog sa baha. Kamusta mga motor naton, mga auto naton nga nagamotor lang Bumbo Graceland? Bobo Dennis, ang mga tricycle drivers, kag mga motorcycle na drivers, Bobo Dennis, makita ta nga may mga raincoat na sila, kag nagapahinay gid sang badalagan, no? Kay kung patudo, no, grabe sini ang speed nila, Bobo Dennis, makakos gid sang accident. So, hinahinay lang gid, no? Kay parang safe kita. Delikado Bumbo Graceland mo nga mabasa dalan ta, delikado na kay madanlog mo kabalo ka ang friction bala sing guma sa dalan ta kung mo basa, no, hindi na siya magkubot gid, no? Kumpara mo sa kun mala siya, no, ang kubot sa guma bastante ti siya kun way kabalo makatapak sa danaw, danlog mo, o hindi magkubot ang guma kay basa ti sa mo ni tunaan maskid, madanlog ang guma mo, matumba kung nga motor ka, tricycle ka, or kasi ti mga salakyan nga four-wheel ni sa ti magagi sa danaw, sa tingalak sa gapisik man mo nabila mo kay gaslide magadanlog mo ng gumati o man sa tunaan sa aksidente, so dapat mga mo ni tiyempo dapat hinahinay gid Bumbo Graceland. Yes, hinahinay gid mo Yes, kay iban nga na yung nagkakadadlog na no, mga naga-drive bala, hindi gid magpadasig kay for sure makadto kita or makaabot kita sa aton nga kaladtuan. So, bumadi sila kita may nakita diri no nga mga private cars, mga jeep kun tricycle nga pa dasig sang ilang padagan, especially may mga pasahero sila nga dala. No, pag mga nag-evacuate mo ba din hinahinay man ang ila sini nga pag evacuate kay para nga makalikaw man, tinatawag nga distrasya. Despite ng ulanon, tiyempo ito damo igyapon tawo sa Burgos Public Market, no? Yes, Dennis, kay subong rush hour naman gabakal sila sa ilang mga kinanglanon. Sigli po Dennis, mga pampainit pala, kay tungol ban katugnaw sang tiyempo. Kag ang iban, ginatingob na lang bakal,
para nga ni na magsagay kagwa gid sa ila sa nga puloyan. Kung makabakal sa tingog ko may nagbakal malang kompleto ko lang para nasagad to tapak sa tubig danaw, tubig baha, no? Para isahan lang bla. Kay delikado man sakit ko sumunggo ang ulan kag sakit ka lusong sa basta bla kon na ibalatian or basi kon na leptospirosis ka pa bla bumbog Grizzly now. Yes, so Dennis, kag cancelled man sa buong mga opisina, no? Kag ang mga klase kung may face-to-face, ang iban mo ba Dennis, nagkatamad man magani magwa, pero wala sang choice kay tungod nga kinahanglan man para nga ma-sustain man da ang panggawi sa ila sining mga puloyan sa sining kabagyo. Okay, sige. Kamusta ang aton pinakamabalita Bongbong Grizzly sa Kawayan daw may ginato terrible man tong shooting incident sa may Banwa sa Hinubaan, no? Kagabi may shooting gali sa Kawayan, patay isa, do pilason pa tong tanod, Bongbong Grizzly. Yes, insakto na po Dennis, no? May isa ka 34 anyos nga patay, no? Tuga sang pagpangluthang dito na yung sa Barangay Bulata, no? Sa Banwa sang Kawayan, meaning biktima po na Dennis. Razel June Batinyo ang iya sini nga pangalan, no? Si Razel June Batinyo, no? Kag ini siya isa ka tricycle driver, no? Sa amudara nga lugar mo Dennis. Kag ang isa ka biktima, no, na respondan siya sa katanod mo si Victorino Colonia. Victorino Colonia, nag-edad sang 48 anyos, kag nagatanod dira sa mga lugar. So ang suspect dire ni tamay ngaladan tungod nga menor siya, no, 16 years old. Budanis saka soltero kag grade 10 student, no? According sa aton sa nga information, may isa da ka piyesta budanis ang natigayon sa Barangay Bulata kag sa pag-investigate sa aton mga kapulisan nga Good. Mong Grizzly. Mong Grizzly. Mamo Dennis. Go ahead. Okay, dinagi daw makabasi kung nakakuha ka man ay pulo-pundo kung dinagi daw nag-wave inyo yung signal mo Grizzly Patrol. Nagabay daw na-cut off kid, no? Maka-steady pulso sa kalugaran, no? Kay medyo nag-mobile ato patrol, no? Kay nag-rubing karon, nag-liili sa senaryo sa sitwasyon sa aton sinipalibot sa sulod sa Bacolod, no? Sinimula na aton nga tiyempo sa Gapon, ha? So may mga gamay nga nga area, no? May mga glitches sa aton sining signal, no? Kay iti mo liili tama karon aton sining palibot sa sulod sa Bacolod. Bongbong Grizzly na patrol ka back? Dennis. Okay na. Oo, walang problema sa signal. So, Dennis, going back, no, sa aton nga report ito sa shooting incident sa Banwasang Kawayan, sang gabi nga natabo ini mo Dennis, ining biktima nga tricycle driver, mayara siya sang tricycle nga naga-park bala dira sa nga area, kag during sang time nga nagpuli yan isa kaagi. So, may mga motorsiklo nga naka-standby dala sa area. Parking na be. Yes. So, mga 6 unidentified ni nga mga lalaki, no? Nga nagapanang-iya sang mga motorsiklo. So, mo Dennis, sang hindi sa kaagi, ining tricycle driver, ang iya sa nga tricycle, nangakig ni siya, no? Wala bala na punggan ang iya sining impito. So, ginpanipa yan yung mga motorsiklo. Dennis. Kag sinakita ni sang suspect kag sang iban pa nga mga lalaki kag dito naman nagsugod ang ila sa nga away, no? Nag-away na sila before ni sang shooting incident. So Dennis, pagkatapos ang ila sa nga pagbalusay bisang mga tinaga. Kumprontahan na isla. Yes. Nagwa sang armas sang luthang ining biktima. So 45 caliber ni agin ang tiro, no? Ang biktima mo Dennis. So naigo ni sa kilid sang iyalawas kag napatay gid ni, no? Kag mo Dennis, ining tanod sa pagrespond ya, naigo man siya sa iya sining tiil.
So, okay naman siya, Papa Dennis. So, ining suspect, pagkaaga, las 8, nag-surrender ni siya sa aton sining nga mga kapulisan. Ang iya sining nga armas, pangluthang, iya pa ni Kaluluya. So, aris subong sa paginakop sang DSWD, no, katungod binor siya, Papa Dennis, natawon pa niya sa mga kapulisan, kay may mga anggulo pang ginalantaw, no, kung siya lang ibala isa, no, ang suspect o kung ining mga unidentified na mga lalaki nagbulig o kung wala pa ba din. So, Papa Dennis, sumatayan ta ang pahayag sang Deputy Chief of Police sang Banwa sang Kawayan nga si Police Lieutenant Rafi Billones. While ining aton nga biktima nga si Rizal dyan na mapuli na siya, ang iya tricycle daw na blakan bala sa mga motor. So sa aton investigasyon na doon nga siya kagini pinanita ining mga motor kung nagkatumba. So may nag-surface nga inang aton nga suspect, no, sa nag-confrontation sila kag dito nag-tiruan sa ating suspect na minor. So, pila ka nang ganit ang mga mga suspect, sir? So, nung sa latest na nga investigation na ang nakapanood siya ang aton nga minor. So, padayon pa man ang aton nga investigation sa sininga incident. Pero ang aton nga minor nakag-surrender na din sa aton sa station. Ang kagina sa nga mga alas 8. Kilalanay na sila sa victim? So, according sa hindi man sila kilala. Oo. Ang ini nga shooting incident, wala na sila yung mga past na mga... Wala mo lang grabe na nag-trigger. So, already sa gadang iya ng motor, hindi siya pagwa. So, kung may nag-park nga iban nga mga motor dila sa iya kilid. So, rason siguro nga nangakig siya. Ano, sir, ang iko sang dua ka victim? So sa right side sa lawas niya naigo. Kagbase sa mga tatlo kalupok ang nabatian nila. Ang tanod niya, sir, nga nag-respond na lang. So nung sa simpuna nag-responde sila. So naman siya na naigo na siya sa pagtiro. Pero na-recover nato na empty shell sa 45. Ang victim niya, sir, tricycle driver lang yung opraya, wala na sa activity. So amo man na siguro. So, ilang taon aton ko na nang posible nga maano sa sila, pero kung may mga makailan sa kaso, imo na to. Pero ang iba niya nga mga lalaki, wala to yung kalabtanan, siya lang. Wala sa investigasyon. Pero padayon mo na natin yung investigasyon kada base kung makakitaan man natin sa ibang pang mga gulo. Sir, ang 16-year-old niya, sir, gobra na niya sa Argasquila. So, sa Argasquila pa niya siya. Grade 10 siya. So, suno sa aton investigasyon, iya na sa lulo niya. Nga napatay na, ngara sila balay. Okay. So, Malini. Amo to ang investigation sa Kawayan PNP regarding sa shooting incident na nagluntad sa barangay Bulata. Sige. Ito na rin sa ng mga reporta gikan sa patrol ni Bombo Grace in Lobaton report sa mga masang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo! Daming salamat, Bombo Gracelyn Lobaton, mga balita sa patrol kag observation na sitwasyon sa palibot ya sa Bacolod sining matinon mga Kevin. Standby na kamo at Good News Center tayo masunod na lagol abas ka mga pakunang mga balita kay karon standby mo kung sunod libre aning masubo ang istoryato sa mga syudad Sinubaan ning shooting incident tatlo gid ang nagkalamatay mga Kevin na tanan ato ni balon makarigad lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod Number 1 Bas Paradyo Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang
kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema. Balik din mo palakit si patutunan Bombo Report sa Afternoon Editions. Tambay na kamo ng Center Maslo de la Col. Labas ka mga pauna ang mga balita national special maintaining padayon ko retrieval operation sining ginapatian pa nga mga missing sa landslide sa Baybay Leyte. Arin yung Center sa Bombo Network News. News Center, come in. For Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition a 12 na ho sa buwan ng Abril 2022. Po ay Martes Santo. Sa ulo ng ating mga balita sa ating ulat panahon ang Typhoon Basyang. Lalabas na rin daw sa Philippine Territory bukas pero ang bagyong Agaton lalo pang lumawak yung mga apektadong lugar ayon sa Pag-asa. Ang inisyal naman na pinsala sa agrikultura ng bagyong Agaton nasa 265 million pesos na. At mamaya may update tayo hinggil doon sa probinsya ng Cebu na kapagtalaho ng bitak-bitak na mga kalsada. May mga pagbaha at pagguho pa ng lupa at may casualty na rin ho. Kaugnay pa rin ang pananalasa ng bagyong Agaton. At samantala naman ilan sa mga pumasa sa kauna-unahang digital bar examination sa bansa ibinahagi sa Bombo Radyo ang hirap na dinanas bago pumasa sa prestihiyosong eksaminasyon. At mamaya may update din tayo mga kabombo dun sa insidente kung saan guro at mister pinatay umano ng principal sa loob ng paaralan dun sa Negros Occidental. Yung suspect ay nag-suicide rin. Samantala sa international news naman, aabot sa 5,800 na kaso ng war crimes laban sa Russia, iniimbestigahan na ng Ukraine Prosecutor General Office. At sa ating balitang palakasan, ang FIBA nagsimula na ho sa 500 days na countdown para sa World Cup na pag-host ng Indonesia at Japan. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Unahin natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, itong sitwasyon dyan sa bahagi po ng Cebu sapagkat may mga nagkabitak-bitak ng mga kalsada. Kuha tayo ng update kaugnay ho dun sa kanilang sitwasyon dyan at may naitala na rin na casualty. May pag-uulat lang ibang Bombo Radio, Cebu. Yes, Bombo Danis, Bombo Ever, mula dito sa Kanlagang Borbon kung saan nakatala na ng pagbiak-biak ng mga kalsada sa iilang lugar ng probinsya dito sa Cebu dahil na rin sa nagpatuloy na pag-ulan kaugnay na sa umiiral na bagyong Agaton. Hindi na madaanan ang itong sitio Kanlagang, Barangay Don Gregorio Antigua, Borbon dito sa lungsod ng Cebu dahil sa pagkabiak-biak ng kalsada. Ganun rin sa Hagbuaya, Tuburan, Cebu at sa Tag-Ubi bayan ng Compostela habang naitala rin ang landslide sa Barangay Das, lungsod sa Toledo dahilan ng pagkawasak rin ng ilang mga tahanan. Tatlong barangay na rin sa Tudela, Isla ng Camotes ang nakatala ng pagguho ng lupa. Pagbaha naman ang naitala sa Paho, bayan ng Tabuelan at kung saan hindi na rin ito madaanan
Sa pinaka-latest naman na update, may naitala rin 4 na namatay sa iba't ibang lugar ng probinsya kung saan karamihan nito ay dahil sa naganaan nito ng lupa o pagguho ng lupa. Sa ngayon ay patuloy ang monitoring ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o kaya naman sa iba't ibang ahensya sa sitwasyon ng iba't ibang bayan at lungsod dito sa Cebu. Gayon din ang patuloy na pagpapalikas ng mga residente doon sa mga apektadong lugar. At sa kabilang banda naman na Bombo Dennis sa Bombo Everly, kung saan na mga mamalaking bitak din ang pagguho ng lupa sa sitio Kaidil, Barangay Tag-Ubi sa Barangay Ubayan ng Compostela. Bombo Dennis at saka Bombo Everly, nandito tayo live dito talaga sa Kanlagang 1 kung saan makikita nyo sa likurang bahagi ng aking sitwasyon ngayon o saan ko tumatayo ngayon ay nagsimula ang pagguho alas 4. Gayunpaman, alas 4 ng madaling araw, gayunpaman na Bombo Dennis, hindi ganoon o hindi ganito kalaki ang epekto. Gayunpaman na nung alas 6 na ng umaga ay doon na unti-unti na nagabitak-bitak at pagdating na ng alas 9 at alas 10 na ng umaga, ito na ang makikita no, grabe na ang pagbitak kung saan hindi na rin ito madadaanan ng bus. 3/4 na ng kalsada dito ang occupied na ng ito mga ng bitak Bombo Dennis. Okay, Bombo Fretzy, ang nais ko lang malaman kung may mga stranded ba ngayon dyan sa lugar dahil sabi mo hindi na makadaan yung mga bus at yung malalaking bihikulo. So papaano ngayon ang sitwasyon dyan? Asan ngayon yung mga ibang gusto sanang tumawid dyan, Bombo Fretzy? Yes, so far, Bombo Dennis, dito lang sa bahagi ng Borbon, dito talaga sa Don Antigua, Borbon, kung saan hindi madadaanan ng bus. Gayunpaman, meron namang alternative way kung saan, kung galing sila sa Cebu at patungo naman sila dito sa Bugo, pwede naman silang dumaan doon sa dito sa ruta ng Damog Tabugon, Dakit. Gayon din naman, vice versa. Hindi naman ganito yung kalaki yung apektado na yung mga biyahedor natin, yung bus sa pagdaan dito, though merong alternatibong ruta naman na Bombo Dennis. Okay, isa pang punto, yung kalagayan ng ating mga kababayan dyan. Ito bang pinangyarihan ng pagkabitak-bitak ng mga lupa at kalsada na rin, ano? Yan ba ay malayo sa sentro, Bombo Fretzy? At gaano mga distansya niyan mula sa pinakang sentro niyang lugar na yan? So far, highway talaga ito, Bombo Dennis. At ngayon nga, yung napagtanungan natin, yung barangay dito, yung barangay Kagawa dito, ay nasa 500 meter yung layo, yung kung saan nakadistansya talaga yung bus patungong Bogo at doon naman ang bus sa kabilang dako patungong Cebu. At so far ito yung kinordon dito Bombo Dennis sa Bombo Ever ay nasa 200 meters lang. So far apektado talaga yung residente o yun man ay yung minomonitor talaga nila yung area na ito. At nalaman din natin na Bombo Dennis, galing din tayo dito yung nakaraang taon, Bagyong Julina din yung pinuntahan natin dito at saka nalaman natin yung area ito Bombo Dennis, Bombo Ever ay 3 beses na ito kung saan madali talaga o yung malambot talaga yung lupa dito sa kinatatayuan natin na Bombo Dennis. Okay, si Bombo Ever may tanong din. Yes, Bombo Fretzy, kanina may mga nakikita pa ako dyan na dumadaan na mga katulad ng motorsiklo, ano, dyan sa bahagi na hindi gumuho. Paano yan na Bombo Fretzy? Hindi ba yan haharangan? Yes, so far, Bombo Ever, yun nga napag-usapan natin kanina, yung motorista pwede naman makadaan dito, pero yung 4 wheels talaga, yung mga buses, yung mga private cars, o kaya naman mga pampubliko na mga sasakyan, ay bawal talagang dumaan dito. Doon lang sila makakadaan sa alternative na ruta na ibinigay naman ng Barangay Kagawa dito, o kaya naman dito talaga sa Barangay Kapitan na Bombo Ever. Okay, Bombo Fretzy, yung mga residente dyan, hindi na ba sila lumikas? Kasi baka lumawak pa yung pag-iba dyan ng naturang kalsada, Bombo Fretzy.
Yeah, so far, Bombo Ever, kahit gusto silang palikasin ng yung mga nagbantay dito, yung mga barangay kagawad, yung sakop din naman dito ng sa city disaster, is ayaw talaga nilang lumikas din kasi nga nandito ang kanilang pamamahay, nandito ang kanilang ikinabubuhay. Gayon pa man, nag-monitor na lang sila o kaya naman naging mapagbatyag na lang sila sa latest na pagbitak o kaya naman sila mismo sa kanilang sarili, sila na mismo yung aalis talaga if makikita nila na delikado na talaga sa kanilang sitwasyon, Bombo Ever. Ay sige, maraming salamat at mag-ingat ka rin dyan, Bombo Freddy. Yes, mula dito sa lungsod ng Cebu para sa Bombo Network News, Bombo Freddy de Castro para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at numero 1 radio station sa probinsya at lungsod ng Cebu, Basta Radio, Bombo! Bombo Weather Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang bagyong ating binabantayan ay tungkol pa lamang ho dito sa bagyong Agaton, yung nakakaapekto ngayon sa ating bansa sapagkat yung bagyong Basyang na kakapasok lamang ho kanina ay hindi naman ito inaasahan na magla-landfall o direktang tatama sa lupa. Uling namataan ang sentro ng Tropical Depression Agaton o may international name na MEGI. Yan ho ay sa bahagi na ng Llorente Eastern Samar at may taglay itong lakas ng hangin na 45 km per hour. Ibig sabihin, mahinang klaseng bagyo ho ito pero matindi ang buhos ng ulan na dala-dala. Ang kanyang gustiness, mga kabombo, ay pumapalo ng 75 km per hour at ang problema, halos hindi ho ito kumikilo sa nakalipas na mga araw at nananatili dyan sa Eastern Visayas area. Samantala, yung tropical cyclone na binabantayan ho natin na malakas ngayon ay tinatawag na bilang Bagyong Basyang. Ito naman ho ay namataan sa layong 1,370 kilometro sa silangan ng Central Luzon. At hindi na ho ito inaasahan na dadaan pa sa Philippine landmass. At inaasahan naman na ito'y hahatak doon sa Bagyong Agaton hanggang sa pareho na silang tuluyang lumayo dito sa Philippine Area of Responsibility. At simula bukas, unti-unti na hong makikita ang movement ng Bagyong Agaton na hahatakin nitong Bagyong Basyang. Ang Bagyong Basyang ay merong maximum sustained wind na 130 km per hour. Yung kanyang gustiness ay pumapalo naman ng 160 km per hour. At ito ay nasa typhoon category. Ang movement ng naturang Bagyong Basyang ay hilagang kanluran at ito ay mabagal din ang kanyang pag-usad at ito ang binabantayan dahil mananatili pa rin dito sa Philippine Area of Responsibility hanggang sa araw ng bukas. Samantala pa sa kaugnay na balita, pumalo na sa 265.3 million pesos ang iniwang pinsala sa sektor ng agrikultura ng Bagyong Agaton. Base sa inilabas na ulat ng Department of Agriculture, nasa 2,132 na ang mga magsasaka ang apektado sa Eastern Visayas at Caraga Region. Umaabot naman sa 3,060 na mga ektarya ng agricultural areas ang nasira, habang nasa 16,532 metric tons naman ang production loss na sa ilang araw na pag-ulan. Kabilang sa mga naapektuhan ay mga pananim na palay, mais at high-value crops. Pero paglilinaw naman ng Department of Agriculture ay initial na estimate production loss pa lamang ito, habang nagsasagawa pa ng validation ang Department of Agriculture Regional Operations Center. Inihahanda naman ng ahensya ang tulong para sa mga apektadong magsasaka. Kabilang nga sa ipagkakaloob ay ang mga binhi ng palay at mais, mga gamot at biologics para sa mga alagaing hayop at poultry animals na maaari naman muling pag-umpisahan ng kanilang kabuhayan. Maglalabas din ng pondo ang ahensya para sa rehabilitasyon ng mga apektadong lugar at pautang sa ilalim na rin po yan ng Shore Aid Program ng Agriculture Credit Policy Council, kung saan nga ay mababa hanggang sa zero interest rate ang ipapatupad ng pamahalaan. Sa atin pa mga dagdag na balita, abangan mamaya mga kabombo yung iba pang mga update hinggil ho dun sa epekto ng kalamidad ng Bagyong Agaton, lalo na ho dyan sa lalawigan ng Capiz at mga karatig panlugar. Mamaya-maya lamang ho yan mga kabombo sa atin pang tuloy-tuloy na balitaan. Samantala, sa dagdag pang balita, Bombo Ever.
Pinaigting naman ng Philippine Coast Guard ang kanila pang isinasagawa ngayon na rescue operations para sa mga apektado ng pagbaha sa mga lugar, partikular na po doon sa may Iloilo at Rojas City sa Capiz, gaya nga ng nabanggit ni Bombo Dennis. Bunsod pa rin po ito ng bagyong Agaton. Nagpadala na ng rubber boats at iba pang mga equipments ang PCG sa nasabing mga lugar para ma-rescue ang mga residente na malubhang naapektuhan. Ayon nga kay Commodore Ed Ibanez, ang Coast Guard District Commander sa may Western Visayas, na nagpapatuloy ang rescue operations sa Iloilo at Capiz. Sa dakong Capiz po, nasa kabuang 16 na mga local government units, 15 mga munisipalidad at isang component city ang binaha. Ayon po yan sa latest report mula sa mismong Leyte Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Samantala pa, nagpadala naman na ng 7 deployable response group teams ang naturang lalawigan para tulungan ang mga apektadong pamilya. Samantala, Bombo Ever, bago tayo umusad sa iba pa nating mga balita, ay nasa linya na natin ang Bombo Radio Rojas. Magkiki-update tayo sapagkat baha naman yung tumatama doon. Hindi sila kasama doon sa mga naideklarang under signal number 1 or 2, pero matinding baha ang kanilang inabot. Alamin natin ang update dyan ng Bombo Radio Rojas. Yes, Bombo Dennis, Bombo Everly, no? Dalawa ang korpirmadong patay sa pagbaha sa lalawigan ng Capiz, bunsod ng malakas na ulan dala ng bagyong Agaton. Kabilang sa mga namatay matapos malunod ay sina Rodolfo Bacolod ng Barangay Dulangan, Bayan ng Pilar, at Alexander Dalida Andrade ng Barangay Kaidkid, Mambuso, Capiz. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Rojas kay Mrs. Judy Grace Pilaes, apektado ng pagbaha ang 16 na mga bayan sa Capiz. Kasama na dito ang lungsod ng Rojas. Umabot na sa 1,781 na pamilya o 8,074 na mga individual ang kasalukuyang nasa mga evacuation centers sa iba't ibang bayan na apektado ng pagbaha, epekto nga ng bagyong Agaton. Samantala, patuloy ang distribution of food packs na mga local government units, kabilang ang provincial government ng Rojas City at ang provincial government ng Capiz sa apektadong pamilya ng mga evacuation centers, Bombo Dennis at Bombo Everly. Okay, Bombo Ronnie, ang nais naming malaman ngayon ay kung paano tumutugon yung inyong pamahalaan dyan dahil hindi man naitaas yung signal number 1 o signal number 2, matindi yung kita namin, yung mga larawan, mga video na inyong pinadala, malawak din ang pinsala. So ano ngayon, nagkaroon na ba ng pagpupulong para maideklara ang state of calamity o ano paman na mga hakbang? Ito'y para makatugon doon sa pangangailangan ng mga residente, Bombo Ronnie. Yes, tama ka dyan, Bombo Dennis, no? Gustong-gusto na talagang puntahan ng lalong-lalo na ng aming ditong gobernador itong mga bayan na binabaha, Bombo Dennis. Subalit hindi sila makakapunta dahil nga hindi makakadaan kahit na itong mga malalaking mga sasakyan. Kaya ang pagpunta nila doon para dalhin personal sana itong mga relief goods. Tungkol naman dito sa kung napag-uusapan na ang itong ilalagay o ipasa sa ilalim ang probinsya ng Capiz sa under state of calamity, Bombo Dennis. Actually ngayon, nagmi-meeting, nagpupulo ngayon ang aming gobernador at iba pang mga opisyales dito sa probinsya ng Capiz. At kanina, habang nakausap po ibang mga opisyal ng mga bayan, pabor sila, Bombo Dennis, na isailalim na agad under the state of calamity ang probinsya ng Capiz, kahit na hindi ito inilagay sa signal number 1, pero halos lahat ng bayan dito sa probinsya ng Capiz ay apektado ng pagbaha, Bombo Dennis. Okay, sige. Kami makiki-update na lamang kung may mga development dyan sa inyong lugar. Maraming salamat, Bombo Ronnie. Mula rito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ron Bulacan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dako muna tayo sa isa pang malaking balita, no? Pero mamaya may mga update pa rin ho tayo tungkol sa bagyo. Pero ito muna, ay singit muna natin mga kabombo dahil isa sa pinakamalaking balita ngayong araw na ito, yung paglabas ng resulta ng bar examination, no? At ilan ho sa mga pumasa dito sa kauna-unahang digital bar examination, nagbahagi sa Bombo Radio Philippines ng kanilang hirap na dinanas bago pa man makapasa dito sa prestihiyosong eksaminasyon. Narito ang nalikom na mga impormasyon at mga panayam ni Bombo Gerald Ulep direktamente dyan sa Korte Suprema. Bombo Gerald, please come in. Sa tuwing ilalabas ang resulta ng bar examination, sari-sari yung mga emosyon, yung mga kwento sa likod ng kanilang pagpasa dito sa mga isinasagawang bar examination. At narito yung ilan sa kwento ng mga bar takers ngayong panahon ng pandemic at nag-take ng bar examination sa ilalim ng new normal. Si Irma Viernes, 5 beses daw nag-take ng bar examination ng asawang si Victor Viernes na nagtatrabaho bilang sheriff sa Korte Suprema bago pumasa sa prestigyosong pagsusulit. Labis ang pasasalamat nito, sa wakas ay napakinggan rin umano ng Panginoon ang kanilang panalangin. Grabe po! Sobrang saya po! Binigay na ni Lord po sa kanya yung gusto niya. Ang bar passer naman na si Mary Jo Arada, 23 years old lamang, ay nag-aral sa ilalim ng online class at nagtapos lamang noong nakaraang taon. Aminado itong hirap siya sa online class pero todo pasasalamat itong pumasa siya sa unang take lamang ng kauna-unahang digital bar examination. Pag nasa bahay, andun lahat, lalo na nung pandemic, andun lahat sa bahay. Ang hirap makafocus, hindi kasi katulad kapag nasa school ka, tahimik, makakaaral ka na yun lang iniisip mo. Tapos ngayon kasi nung pandemic, nag-iisip ka pa ng anong nangyayari sa mundo, hindi lang naman kasi sarili mo, tas yung pamilya mo, yung pinagdadaanan ng pamilya mo, iniisip mo din, iniisip mo may sakit ka ba o wala ka bang sakit. So aside from yung very rigorous work sa law school, yun pa yung iniisip mo. Kaya napakahirap, buti na lang, salamat sa Diyos, andito na ngayon. Very happy kasi we've been waiting for this moment for a very, very long time now. Ang tagal naming pinagdasal to, talagang matagal na siyang pangarap. Hindi ko lang, kundi ng buong pamilya ko. First in the family. Yeah. 2021. So last year. Si Alvin Damyara noong Enero lamang daw nagkaroon ng oras para mag-review dahil sub ito sa trabaho. Maraming hirap din ang kanyang dinanas bago ang kanyang eksaminasyon. Marami sir, napakarami. Nasamabay-sabay. Nagkasakit yung mother ko. Tapos sobrang dami ng trabaho. In fact, parang ito, alam naman ng girlfriend ko. 1 month lang ako nag-aaral. Pagpasok ng January, saka lang ako nakapag-aaral ng maayos. Tapos, hindiling ko lang sa Diyos na sana ma-move pa kahit isang beses. Na-move siya ng February 4 and 6. Yun, kaya sabi ko, iti-take ko na. Pumasa o hindi. So, okay naman. Masayang-masaya ako. Nakita ko yung pangalan ko. Ngayong taon nga ay umabot sa 8,241 ang pumasa sa bar examination sa ilalim ng new normal. Ito ay ayon kay Justice Marvic Leonen, itong bar chairperson ng 2020-2021 bar examination. Sa 11,402 na kumuha ng bar exam, kumakatawan ang naturang mga pumasa sa 72.28%. Sila ay nakakuha ng 75% o mahigit pa na iskora sa naturang pagsusulit. 761 ang nakakuha ng grado na 85 hanggang 90% o katumbas ng 9.23 ng bar examinees. Mayroon namang 14 ang nakakuha ng mahigit 90% na grado na kumakatawan sa 0.17% na kumuha ng digital bar examination. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Sa iba pang mga balita, ang pinakabagong trust approval ratings ni Pangulong Rodrigo Duterte ikinatuwayan ng Malacanang. May report si Bombo Raymond Tinazo. Labis ang pasalamat ng Malacanang sa walang sawang suporta at tiwala ng taong bayan kay Pangulong Rodrigo Duterte.
Reaksyon nito ni Acting Presidential Spokesman at PCOO Secretary Martin Andanar kasunod ng nilabas na resulta ng survey ng Publicus Asia kung saan natiling mataas ang approval at trust ratings ni Pangulong Duterte. Batay nga sa survey, nakakuha si Pangulong Duterte ng 67.2 approval rating at 61.8 trust rating sa unang quarter ng 2022. Ayon kay Andanar, makakaasa ang publiko na magtuloy-tuloy ang serbisyo publiko ng Chief Executive hanggang sa huling araw nito sa termino. Isinagawa ang survey mula Marso 30 hanggang Abril 6 ngayong taon. Sa isang pasasalamat, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong patuloy na suporta at tiwala kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon sa pahayag 2022 first quarter survey ng Publicus Asia, nanatiling most approved at most trusted government official si Pangulong Rodrigo Roa Duterte na may 67.2% approval rating at 61.8% trust rating. Maraming salamat po. Makakaasa po kayo na magpapatuloy ang tapang at malasakit na liderato na ipinakita ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte hanggang sa huling sandali ng kanyang termino. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 24 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Sa dagdag pang balita, hinimok ng Philippine College of Physicians o PCP ang fully vaccinated individuals na nasa hustong gulang na kumuha na ng kanilang booster shots laban pa rin sa COVID-19. Yan ay sa gitna ng mga alalahanin kaugnay sa Omicron XE. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio, sinabi ni PCP President Dr. Maricar Limpin na maaaring tumaas muli ang mga kaso ng COVID kung ang bagong variant ng COVID-19 ay papasok dito sa ating bansa. Anya, malaki ang kanilang paniniwala na muling mangyayari ang COVID-19 surge sa buwan ng Mayo kapag nakapasok na sa bansa ang bagong variant ng Omicron at nananatiling mahina ang booster coverage. Kaugnayan, narito ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio kay PCP President Dr. Maricar Limpin. Well, pag pumasok ho yung Omicron XE ay tiyak na after mga 2-3 weeks no ng pagpasok noon, expect na ho natin na tataas ho uli ang kaso ng COVID-19. Especially ngayon na marami ho sa mga kababayan nga natin hindi nagkumukuha ng kanilang booster shot. So yung kanilang immunity against COVID-19 has already been lowered down, no. So talagang nandoon ho tayo sa ora de peligro, no. Kaya ho kami nagmamadali sa pag-eengganyo ng ating mga kababayan na kunin na ho ninyo yung booster shots, kasi ayaw ho namin maranasan pa natin ang isa pang lockdown dahil kawawa naman po yung mga kababayan natin, lalong-lalo na po yung medyo naghihirap, lalo pong sila maghihirap. Samantala, sinuportahan naman ng mga medical expert ang panukala ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Jose Maria Joey Concepcion na mag-issue ng vaccination booster card bilang paraan upang maiwasan ang pag-atake ng COVID-19 pagkatapos ho ng halalan. Hinimok kasi ni Concepcion ang gobyerno na itulak ang booster vaccinations dahil nasa 27 million vaccine doses ang nagkakalaga ho ng mahigit 100 billion pesos ang posibleng mag-expire sa buwan ng Hulyo at dinagdag pa ni Limpin na mas mabuting may hiwalay na card para sa mga booster shots upang maging malinaw ang pagkakaiba sa pagitan ng pangunahing serye ng bakuna at ang booster shot. Narito pa ang dagdag ng mga pahayag ni PCP President Dr. Maricar Limpin. Inaasahan natin dito sa mga bakunang ito ay yung mabigyan tayo ng protection against severe disease. Kasi dito ho sa pagkakaroon ng severe COVID-19, dito ho pwede tayong mamatay. And ayaw ho nating may kahit isang Pilipino na mamamatay, no? So importante po na by this time talagang makuha ho na natin yung booster shots na yan. So kailangan din nating ialis
is sa isipan ng ating mga kababayan na ang full vaccination lang ay yung 2 unang bakuna na na-receive nila. Mali ho yung ating pananaw na yan. Dahil ang mga bakuna, kailangan ho talaga alam ho natin kung ano ang maaaring maging epekto niya, kung yan po ang kakayahan ho niya na proteksyonan tayo ay nawawala na after some time. And dito nga sa pag-aaral, alam ho natin na medyo na bumababa na po yung immunity na naibibigay ho niya sa atin. Tinig pa rin ho yan ni Philippine College of Physicians President Dr. Maricar Limpin sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala naman, nakitaan ng improvements ang internet speed sa Pilipinas noong buwan ng Marso. Ayon niyan sinilabas na datos mula sa global speed monitoring firm Speedtest na Ookla. Bumilis ng 19.38 Mbps noong Marso mula sa dating 18.79 Mbps noong buwan ng Pebrero ang median download speed para sa mobile internet sa bansa. Lumalabas sa latest median download speed reading ay nasa 3.14% na month-on-month increase sa mobile internet speed. Gayun din, bumilis din ang mobile internet median download speed noong Marso ng hanggang 160.48% po yan mula sa dating 7.44 Mbps noon namang July 2016 mula nang umupo o manungkulan ang Duterte administration. Samantala, ang fixed broadband median speed naman sa Pilipinas ay bumilis pa ng nasa 52.16 Mbps mula sa 49.10 Mbps na month-on-month. Ito po ay mas mabilis ng 6.23% sa internet speed mula noong buwan ng Pebrero. Ang latest fixed broadband median speed na ito ay nagpapakita ng improvement na 559.42% mula sa naitalang speed na 7.91 Mbps mula po yan noong July 2016. Sa atin pang madagdag na balita, tiniyak ng Palasyo Malacanang na mas simple at magiging madaling sundin ang binabalangkas na bagong alert level system ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Layunin ng mga pagbabago na maiangkop ang sistema sa kasalukuyang status ng mga kaso sa Pilipinas. Una rito ay nagpulong kanina ang IATF at para makaburaw ng updated na mga patakaran para sa implementasyon ng mga paghihigpit. Ayon kay Acting Presidential Spokesperson at Communications Secretary Martin Andanar, inaasahan nilang mailalabas ang bagong protocol. Yan ho ay sa loob ng linggong kasalukuyan. Para sa kalihim, mas mainam kung maisa sa publiko agad ang bagong policy para na rin sa alert level system. Magiging epektibo rin anya simula sa Abril 16 hanggang Abril 30 ng taong kasalukuyan. Sa ngayon, nananatili na nasa alert level 1 ang malaking bahagi ng ating bansa, kasama ng Metro Manila, maliban na lamang doon sa ilang mga lugar na may mataas pa rin ng mga kaso ng hawaan dahil sa COVID-19 at ito naman ay nasa granular lockdown ang pinapairal. Sa mga karagdagan pang report mula sa ating mga kasamahan sa labas ng himpilan, ang Filipino community sa Hong Kong umaasang pagbibigyan ang hiling nilang madagdagan pa ang bilang ng mga voting precincts ang mga VCMs naman sa naturang bansa. Alamin ng detalye niyan mula sa report ni Bombo Dave Vincent Pasig. Umaasa ang Filipino community sa Hong Kong na madadagdagan ang mga vote counting machines pati na rin ang voting precincts sa naturang bansa para mas maraming mga registered voters ang maaaring makaboto kada araw kaugnay sa 2022 elections. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Dolores Valladares Pelaez, ang chairman ng United Filipinos in Hong Kong, na 5 lamang ang VCMs na mayroon sila sa naturang bansa. Hindi hamak na mas kakaunti kung ikukumpara sa dating 22 na vote counting machines na ginamit sa mga nakalipas na halalan. Pero kami nakausap 9:30 ng umaga, nakapila na at tinabot ng alas 5:30 ng hapon bago siya natapos bumoto. So totoo po yung tinatanong o binanggit niyo kanina na nagkaroon po ng pagpigil sa mga boboto. Last Sunday, tingnan niyo po yung pila, 2 hanggang 3 kilometro po yan. Nung niran po ng sasakyan, 3 minuto ang haba sa sakyan ng sasakyan yung
pila na yan. So ibig sabihin, sobrang haba. Kasi yung capacity po nung aming botohan, hindi nakakayanin na maserbisyuhan yung ilan nating mga kababayan na nais bumoto. Kasi for the first time, ang konti po ng aming voting machine, 5 na lang. Kung titingnan, ang kaya lamang na ma-accommodate aniya ng 5 VCMs na ito ay nasa 3,000 lamang na mga botante kada araw, malayo sa 6,000 hanggang 7,000 sa mga nagdaang halalan. Kung hindi aniya madagdagan ito, talagang mahihirapan sa pagboto ang nasa 93,000 na mga registered voters sa Hong Kong. Kung hindi po madadagdagan yung voting machine namin, magiging ganun po ang itsura ng botohan. Talagang mahigit sa 3,000 lang kakayanin. Kaya nag-appeal yung community, yung Philippine Consulate na dagdagan po yung aming machine at sa pagkakalam ko po madadagdagan gagawing 10 uli yung yung aming voting machine. Pero despite of that, meron pa ring mga hindi makakaboto dahil talagang ang daming botante. Ang tagal po ng process habot ng 20 minutes every individual ang kakainin para makaboto siya. So kung ganun, talagang maliit pa rin yung mapapaboto. Kahapon, sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na isusulong nila na madagdagan ang bilang ng mga voting precincts sa Hong Kong kasunod na rin ng chaotic election system sa unang araw ng botohan noong Linggo, Abril 10. Paliwanag pa ni Garcia na kaya 5 lamang ang vote counting machine sa Hong Kong sa pamamagitan ng overseas absentee voting ay dahil ito lamang ang napagkasunduan ng Philippine Consulate. Mula sa Commission on Elections sa Intramuros, Manila, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. Naghatid na huyan sa atin sa oras na 35 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Sa dagdag pang balita, nagpakalat ng nasa 2,975 na traffic enforcers o constable at emergency personnel ang Metropolitan Manila Development Authority sa National Capital Region. Yan ho ay sa kasagsagan ng mga aktibidad sa paggunita ng Holy Week. Ayon kay MMDA Chairman Don Artes, itinalaga ang mga personnel na ito sa mga pangunahing kalsada at transport hubs at iba pang key areas sa buong Metro Manila. Magkakaroon niya ng adjustment traffic plan ang kanilang ahensya, partikular na sa pag-dispatch ng mga bus para ma-accommodate ang mga mananakay, partikular na sa pagdami ng mga ito ngayong Semana Santa. Mayroon niyang mga i-deploy ng mga motorcycle units para sa mga ruta ng mga bus, carousel, para hindi na pumirmi sa iisang lugar ang mga bus para mas mabilis ang kanilang pagbabiyahe. Inaasahan din niya na tataas ng hanggang 100,000 ang volume ng mga biyahero mula sa out-of-town trips sa gitna na rin ng Lenten season. Samantala, nagsagawa naman ng mga hakbang ang grupo ng PIDEA at partikular na ho yung drug test na kanilang isinasagawa sa public utility drivers at yung mga konduktor kung saan ho ay nasa 8 ang kanilang na-monitor na positibo sa paggamit ng illegal na droga at agara namang sinuspindi at kinumpiska ang kanilang mga lisensya. Samantala naman, iniimbestigahan na ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA ang listahan ng nasa 20 smugglers kabilang ang isang importer na tinawag na Onion Queen na nag-ooperate sa Cagayan de Oro. Gayon din ang kanilang protector na nasa gobyerno. Kaugnay pa rin ito sa isyu ng smuggling ng mga produktong pang-agrikultura sa Pilipinas. Ayon kay NICA Director Itzel Batalla, may hawak na silang listahan ng mga players at smugglers na umano'y nagtatamasa ng proteksyon mula sa mga opisyal ng Department of Agriculture at Bureau of Customs. Subalit ang naturang listahan anya ay kailangan pa rin isailalim sa validation. Ayon kay Senate President Vicente Soto III, ang siyang Senate Committee of the Whole Chair na iniimbestigahan na rin ang naturang smuggling sa agricultural products ay nakatanggap umano sila ng listahan ng
4 sa mga smuggler. Kabilang na nga dito ang isang nagngangalang Manuel Tan na nag-ooperate sa Subic, Cagayan de Oro at maging sa Batangas. Binanggit din ni Soto ang isang Andrew Changa na isa ring Luz Cruz na tinag naman ng senador bilang isang Onion Queen at isa pang June Diamante. Pagkumpirma ng NICA Director na ang lahat ng mga pangalan na binanggit ni Soto ay kabilang nga sa listahan na hawak ng NICA, subalit ito ay kailangan pa ring i-validate. Sa mga dagdag pang pag-uulat mga kabombo, ang DILG ay pinalalahanan ng mga LGU ngayong Semana Santa na istrikto raw na ipatupad yung mga patuparin at mga paghihigpit sa mga public gatherings. Ngayon ay may mga hakbang na ang pamahalaan. Maki-update tayo kay Bombo Annalise Soberano. Muling pinaalalahanan ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang mga local government units na magpatupad ng dagdag na mga measures para striktong nasusunod ang minimum public health standards, lalo na sa mga public gatherings na posibleng maging super spreader events, lalo na ngayong ginugunita ang Semana Santa mula April 11 hanggang April 17, 2022. Ito'y sa kabila ng mababang COVID-19 alert level sa bansa. Ayon kay Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo, dahil sa week-long holiday break, inaasahan niya sa mga LGUs na maging more creative at proactive sa mga ipatutupad nilang strategies para matiyak na nasusunod ang minimum public health standard. Paliwanag ng kalihim, ayaw nito mangyari na sumirit na naman ang bilang ng COVID cases matapos ang Holy Week dahil sa pagiging maluwag sa parte ng mga LGUs. Dapat maging handa din ang mga ito sa pagtugon sa health and security concerns, lalo at buhos ang mga tao sa pag-uwi sa mga probinsya. Nais ng kalihim na mahigpit pa rin ang pagsunod sa pagsuot ng face mask, lalo na sa mga public at enclosed places. Kailangang maghugas ng kamay at mag-sanitize, panatilihin din ang physical distancing. Sinabi ng kalihim, 2 taon na hindi nakapagdaos ng maayos na Semana Santa sa bansa. Kaya asahan ang malaking bilang ng mga mananampalataya na lalabas ng tahanan, kaya mahalaga na matiyak na ligtas at mapayapa ang paggunita sa Holy Week. Hinimok din ng kalihim ang mga local chief executives na immobilize ang presensya ng mga kapulisan, traffic enforcers, barangay tanods, barangay peacekeeping action teams, public safety officers at iba pang force multipliers para palakasin ang visibility sa mga local at national roads. Pinatitiyak din ni Secretary Anyo sa PNP ang seguridad sa mga airport, pantalan, transportation terminals, pilgrimages, churches, markets at iba pang travel destinations at public places. Binigyang diin ang kalihim sa mga local chief executive na siguraduhin ang kalinisan at orderliness sa pamamagitan ng pag-mobilize din sa kanilang mga resources gaya ng maayos na pangongolekta ng mga basura at magsagawa ng clean-up operations sa lahat ng mga pampublikong lugar. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, mga outbound na passengers sa mga pantalan dumadagsa na ngayong simana. Samantala naman, ang Philippine Coast Guard ay mahigpit na ring tinututukan ito. May report dyan ng Star FM Manila. Mahigpit pa rin tinututukan ng Philippine Coast Guard ang mga pasahero sa mga pantalan kasabay ng Semana Santa. Patay sa Oplan Biyaheng Ayos, Semana Santa 2022 monitoring ng PCG, nakapagtala ng kabuuang 22,344 na outbound passengers sa mga pantalan habang 21,289 inbound passengers. Ito ay ayon sa kanilang tala mula alas 6 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali ngayong araw ng Martes Santo, Abril 12. Nasa 2,199 naman ang itinalagang frontline personnel sa 15 PCG districts. Base pa sa datos, 335 ang inspected vessels at 488 ang inspected motorbangkas. Pinaalalahanan pa rin ang mga pasahero na manatiling alerto at sumunod sa mga panuntunan sa mga pantalan at sasakyang pandagat. Maliban sa maritime security at maritime safety, umaalalay rin ang Philippine Coast Guard sa striktong implementasyon ng health protocols sa gitna ng COVID-19 pandemic. Para sa Bombo Network News, mula dito
sa 102.7 Star FM Manila. Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Pang mga pag-uulat, ang DSWD naman tiniyak ang pagdating ng mga tulong para sa mga naapektuhan ng bagyo. Kaugnay niyan, may report si Bombo Jovino Galang. Nabigyan na ng Department of Social Welfare and Development Office ang mga pamilya na apektado ng bagyong Agaton. Sinabi ni DSWD spokesperson Irene Dumlao na aabot sa mahigit 55,000 na pamilya o mahigit 218,000 na mga individual mula sa iba't ibang rehiyon na naapektuhan ng nasabing bagyo ang kanilang natulungan. Maraming mga residente pa rin mula sa Region 6, 7, 8, 9, 11 at sa Caraga ang nananatili sa evacuation center. Nakipag-ugnayan na rin sila sa mga local government unit para sa pamamahagi ng tulong. Mula pa kahapon ay activated na ang kanilang quick response teams na nagsimulang namahagi ng mga food packs at non-food packs sa mga apektadong LGU. Mayroong higit 55,000 na mga pamilya o mahigit 218,000 na individual ang naapektuhan nga po ng bagyong Agaton sa 184 ng mga barangay sa Region 6, 7, 8, 9 at 11 at Caraga. At ang DSWD bilang Vice Chair for Disaster Response Cluster ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRIMC ay masusing nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan na siyang pangunahing rumiresponde sa mga pangangailangan ng kanilang mga nasasakupan tuwing may kalamidad at sakuna. At ang DSWD naman tumutugon sa mga kinakailangan ng mga LGUs sa pamamagitan ng mga family food packs and other relief items. Ito ay parte ng ating resource augmentation sa mga lokal na pamahalaan. Nagsimula na rin ang DSWD ng magbigay ng karagdagang food and non-food items sa mga naapektuhang lokal na pamahalaan. Gayon din, activated na ay yung ating mga quick response teams sa ating mga regions at sila ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga naapektuhan at posibleng maapektuhan pa ng pananatili nga ng bagyong Agaton sa Philippine Area of Responsibility. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, kanina nga ibinalita natin na maraming pumasa sa kauna-unahang digital board examination para sa pagkaabogasya. Ngayon naman, ating alamin itong isa sa mga dinarayong simbahan tuwing Holy Week na pinupuntahan nga po yan ng mga mag-aaral at mga nagre-review para sa board examination. Yan ang National Shrine of St. Jude Thaddeus sa Manila. Narito po ang aking special report. Likas sa ating mga Romano Katoliko sa tuwing sasapit ang taunang paggunita ng Holy Week, isa sa naging tradisyon na ang pagbisita sa mga simbahan o Visita Iglesia. Isinasagawa ito sa pamamagitan ng pagbisita sa 7 mga simbahan upang manalangin sa harap ng banal na sakramento. May pamahiin pa nga na ang mga hiling ay pagkakaloob kapag natapos na ang isang Visita Iglesia. Isa sa milagroso at kilalang simbahan ang dinarayo sa lungsod ng Maynila na matatagpuan sa loob ng Malacanang Palace Complex. Ito ang National Shrine of St. Jude Thaddeus. Pinupuntahan ng simbahan na ito ng mga mag-aaral at nagre-review para sa board examination. Dahil si St. Jude Thaddeus ay itinuturing na patron saint ng hopeless cases o mga nawawalan ng pag-asa. Ngunit bakit nga ba'y tinuturing na patron saint of hopeless cases si St. Jude? Ayon kay Father Lino Nicasio, ang parish priest ng National Shrine of St. Jude Thaddeus, nagsimula ito sa mga immigrants na nasa depressed area sa Amerika at nakita nila ang official of St. Jude na nagsasaad na handa itong tumulong at dito na nga sumibol ang kanilang debosyon hanggang sa ito ay kumalat na sa ibang mga lugar. At ang history pala nitong devotion to St. Jude Thaddeus, hindi dito sa Pilipinas, sa abroad, lalo na sa Amerika.
Kasi nung panahong yon, mga depression era, marami mga Irish Catholics na dahil sa napakahirap ng sitwasyon sa Ireland, nag-immigrate sa Amerika. At mga Italians din, mga Europeans. At doon, may isang pare nag-establish din ng simbahan, St. Jude, na tinaguri ang patron of hopeless cases. Yun. At doon dumagsa yung mga immigrants. Kasi ang hirap na buhay ng imigrante sa Amerika nung panahong yon. At humingi sila ng intercession, prayers of St. Jude at natulungan naman sila. Ibinahagi din ni Father Dino ang ilan sa nangyaring milagro sa pamamagitan ng intercession ni St. Jude na kapagpagaling ng mga may sakit at marami din ang mga nagbalik sa simbahan para magpasalamat sa kanilang pagkakapasa sa board examination. May it is a true story na ang simula ng istorang ito ay sa India. I don't know exactly the place in India, pero merong mag-asawa doon, hindi magkaanak. Okay. Ay nagkataon naman, siguro may nakakilala siya na galing sa Pilipinas at nagsuggest yung kaibigan doon sa mag-asawa, ay why don't you pray to St. Jude, go to Manila to pray to St. Jude to help you have a child. Aba, yung doktor ito, nag-travel dito sa Pilipinas, dito sa St. Jude, at nagdeboto, nagdasal, at humihingi nga through the intercession of St. Jude na magkaanak. Nung bumalik siya, aba, nagbuntis at nagkaanak. Okay. Chapter 2, di nagkaanak na. Answered prayers. Chapter 2 naman, nagkasakit naman ng malubha ang bata. So, naisip nung ama, bumalik dito at ika nga ay magdobena ulit, manalangin sa shrine na maging, parang ang sinabi niya, if I may summarize, ikaw na rin lamang ang tumulong na magkaanak kami. Bago ngayon, biglang mawawala. Huwag naman ganyan. Parang ganun lang ang tema. Parang ganun ang tema ng kanyang panalangin. At nung bumalik siya, magaling na yung bata. Gumaling na yung bata. Hindi lang yan. Maraming mga, yun na lang mga exam eh. Bumabalik yung mga nakakapasa. Hindi naman lahat. Meron mga nakakaisip bumalik. Tuwan-tuwa. Father, nakapasa. Patunay ang magkaklase na sina Clara at Neri, kapwa mga graduating students sa kursong Bachelor of Science and Psychology. Bago sila sumabak sa kanilang huling pagsusulit ngayong taon, nagtungo muna sila sa simbahan upang taimtim na manalangin para magdasal na makapasa. Ayun po, na sana, since final exams po namin, so medyo mabigat po kasi yung namin, yung parang exams as of now. So, para gumaan yung loob namin, pumunta po kami dito para magdasal po, ganyan, para lumapit sa kanya. Matagal na ring deboto ng St. Jude si Nanay Lisa Buenaventura. Ibinahagi niya na sa halos 40 taon na magsimula itong magdebosyon kay St. Jude, lahat ng kanyang dasal ay natupad. Sa kabila naman ito, aniya, dapat pa rin na sa Diyos maniwala at kapag humaharap sa mga problema, sa poong may kapal pa rin dapat na lumapit. Hindi ko masasabing milagro. Lahat lang ng mga request ko, natupad naman lahat. Nakatapos ng pag-aaral yung mga anak ko, naging maganda ang trabaho ko. Anya ni kailanman, hindi tinuturing na Diyos ang mga santo, bagkus sila ay ating kaagapay at nag-iisa lamang ang Diyos ng sanlibutan. Sa paggunita ngayong taon ng Holy Week, mensahe ni Father Lino na ating sariwain ang pagsasakripisyo ng ating Panginoong Hesus na siya'y napako sa krus upang tayo'y matubos mula sa ating mga kasalanan at magbagong buhay. Makiisa tayo sa puso at damdamin ng Inang Simbahan sa pagsasariwa sa ating isipan, puso at kaluluwa ng hirap at sakit ng ating Panginoon alang-alang sa ating kaligtasan. Siya ay namatay sa krus para tayo'y makarating sa langit. Huwag nating sayangin ito, tanggapin natin ang sakripisyo ni Kristo, magpasalamat tayo at magpanibagong buhay. Kaya nga kung may pagkakataon kayo pong magkumpisal ngayong
Holy Week, magkumpisal po. Ready na po kami mga pari na magpakumpisal. So, hindi pa man ay happy Lenten Holy Week celebration to everyone. God bless and advance Happy Easter Resurrection of the Lord. Ito ang aking special report. Ako si Bombo Everly Rico para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Philippines is one with the whole Christendom in the celebration of the Passion, death, and resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. Ngayong taon, ang Bombo Radio Philippines ay magdadala ng mga kinaugaliang Holy Week practices para sa inyong mas ligtas na Semana Santa. Meron kaming mas pinagandang drama specials na di nyo lang maririnig sa radyo, pwede ring mapapanood sa Facebook pages ng paborito nyong Bombo Radio at Star FM stations. Opo, audio na, may video pa. Ang Genesis sa Huwebes Santo, April 14 at ang Misiya sa Biyernes Santo, April 15. Ang Stations of the Cross ay sa bawat oras mula Monday, Thursday hanggang Good Friday. Amin ding ihahatid sa Huwebes Santo at Biyernes Santo ang Visita Iglesia sa 7 simbahan sa inyong lugar. At syempre, sa Biyernes Santo, meron pang 7 palabras. Lahat ng ito mula sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa dagdag pa tayong mga balita mga kabombo, may ilang mga bayan dyan sa lalawigan ng Leyte ang nananatili pa rin daw lagpas tao yung baha na kanilang nararanasan. May follow-up report ang Bombo Radio Tacloban. Lubog pa rin sa baha sa ngayon ang ilang mga bayan sa lalawigan ng Leyte dahil sa pananalasa ng bagyong Agaton. Ayon sa report, lampas tao pa rin ang baha sa Abuyog, Leyte dahil sa patuloy na pag-ulan na kanilang nararanasan. Ilan sa mga residente ay nagpasaklolo na sa pamamagitan ng social media dahil sa kanilang sitwasyon. Pahirapan rin ang sitwasyon sa Baybay City kung saan nangyari ang malawakang landslides. Aminado naman si Baybay City Mayor Carlos Cari na sa ngayon ay pahirapan pa rin ang search and rescue operation sa kanilang lugar dahil sa patuloy na buhos ng ulan. Hindi di umano makagalaw ang mga rescuers dahil delikado ang pagpunta sa naturang mga barangay na pinangyarihan ng mga landslides dahil sa patuloy na nararanasang masamang panahon. Isang buong barangay di umano ang halos matabunan ng landslide. Samantala, base naman sa tala ng Philippine National Police o PNP ay aabot na sa 23 ang casualties dahil sa nasabing bagyo kung saan 22 sa mga ito ay mula sa Baybay City at isa naman mula sa Motsyong, Samar. Patuloy naman ang paghahanap sa ilan pang mga missing na mga biktima kasama ng anak ng Visayas State University President sa Baybay City na si Adrian Tulin na di umano'y mula pa noong araw ng Linggo nawawala matapos na magpaalam na magsusurfing kasama ang dalawang kaibigan. Ligtas na nakauwi ang dalawang kaibigan nito, ngunit ang anak ng VSU President ay hindi pa rin nahahanap. Sa ngayon ay patuloy ring nadadagdagan ang bilang ng mga nailigtas na mga biktima ng landslides na sa ngayon ay nanatili na sa mga evacuation centers at sa ospital. Ayon pa sa Police Regional Office 8, mahigit 1,500 mga personal nila ang naka-standby sa ngayon upang tumulong bilang augmentation sa abot sa 662 personnel na kanilang idineploy para sa kanilang isinasagawang operasyon. At yan ang balita mula sa Bombo Radio Tacloban, Bombo Editor Senyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio Bombo. Samantala, update naman tayo mga kabombo dun sa guro at mister na pinatay umano ng principal sa loob mismo ng paaralan dyan sa Negros Occidental. Yung suspect ay nag-suicide rin. May update ang Bombo Radio Bacolod. Patuloy pa ang investigasyon ng mga pulis kung bakit pinatay ng prinsipal ang isa sa kanilang mga guro at mister nito sa loob mismo ng Bilbao o Ibico National High School sa Barangay Puok, Kinubaan, Negros Occidental kaninang umaga, samantalang nag-suicide rin ang suspect matapos ang krimen. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Police Major John Ganzon, hepe ng Hinubaan Municipal Police Station, kakarating lang na mag-asawang Christopher at Almarisa Arroy. Alas 8:30 ng umaga nang nilapitan ng prinsipal na si Warren Escosar na may
may bitbit na shotgun. Ayon sa mga nakasaksi, nagkasagutan ng principal at ang guro ngunit hindi rin nagtagal dahil binaril ng suspect si Mr. Aroy at ito ay dead on the spot. Nakatakbo pa ang guro ngunit hinabol ito ng principal hanggang sa kanyang naabutan sa isang classroom at dito na binaril hanggang mamatay. Matapos nito bumalik ang principal sa kanyang sasakyan na Nissan Navara na nakapark sa parking area ng paralan. Kinuha nito ang isa pa niyang baril na caliber 45 pistol at nag-suicide sa tabi rin ng pick-up. Ayon sa hepe, maaaring hinintay talaga ng 56 anyos na principal ang pagdating ng mag-asawa na may edad 35 anyos dahil nakapark ng sasakyan nito nang dumating ng mga biktima. Ayon kay Ganzon, hindi pa matutukoy kung ano ang motibo sa krimen, samantala wala namang mapapanagot dito dahil patay na ang suspect. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Bacolod. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zalde Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang ho sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala ang 51 pesos and 91 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Singaporean dollar naman ay may katumbas na 38 pesos and 03 centavos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos 62 centavos. Ang euro ay 56 pesos and 52 centavos. At ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos and 84 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. So welcome sa pagparagad sa Zona Libre. Karon nga daw sang Martes, petsa 12 kita sa bulan sa Abril, tuig 2022. Main ko po din alagad Bombo Ponce Espino. Mag-aulop na kita tub-tub las 9 ang takna sa ring nga gabi. Sa pagpapat pa sa iyo kapag talakay sa pila ka madalaguan nga mga balita ka may impormasyon. Sa mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madalaguan nga mga balita sa patag sinampang kag sa artista. No? So antes ang tanan, ato na nga pagtamiyaw sa ato sa ring nga mga kauturan, mataga Permatita Road, mga pinanggata nga managranse, kama Bacolod noon nga dito sa luwasang pungsod nga lantaw ka mati sa ato pinagis sa Facebook, sa ato sa pinaka o kung sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre sa YouTube, sa gihapon sa aton siring YouTube account ang Bombo Radio Bacolod. No? So Martes Santo nga presentasyon diri sa aton siring pagpalagad sa liwat maging kaupod no ang inyo siring alagad si Bombo Ponce Espino. So sa gihapon no sa diri sa aton nga makabombo diri kita sa maulanon nga panahon, no? So pila ka malugar na karon iya makabaran nga ti gina kuanaton, no? Gina experiencehan sa pila ka mga pumulo naton, lugar iya makabaran nga kon sa diin pinangsulob na sang tubig baha, no? Dala sang sining ulan, bagod man sa kay bagyo agaton kag ti subong iya makabaran nga adlaw nagsulod naman diri sa bahin sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo Basyang, no? So ti amo ning ginahambal mga kabanan sang aton nga Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Administration o kon ang pag-asa, no? Nga ti bilog gid nga semana o kon ining Semana Santa halin Lunes tungod Biyernes, no? Ang pag-ekspresa naton sa mulanon nga panahon kag siyempre daw di kabutwa kuno si Haring Adlaw. Pero kagabi sa aton nga makabombo share ko lang pagtapos sa diri programa, no, pag pauli naton may nakitaan pa kita nga nagabanaag nga bulan, no, sa aton sini nga kalangitan, no. So ti ara iya makabaran, no, ang bulan, no, so dumdum tatani sadto nga ti medyo kuanay magtahaw na ang sitwasyon sa diri mga kabanan sa aton siri nga mga kabombo. Pero sa gihapon tingala kita nga ti mga alas 12 na sang kagabihon, no, ini ang tupa naman, no, ang madamol nga ulan, no, hasta magkaagahon, no, kag ti at the same time yung mga kabanan, no, sa siniman nga adlaw, bilog nga adlaw sang Martes, no, so naga-experience kita sa gihapon, no, sang sining maulanon nga panahon, no. So ti halong-halong kita sa aton siring mga kabombo, hindi gid mag pabaya di tagid pagpabayaan ang aton siring ikang lawas, no, kay mabudlay nga ti magmasakit kita, no. Although to subong ti tahaw na si COVID, pero sa gihapon ang aton siring nga paglantaw dire nga ti lain man gid sa gihapon ko nagahalong kita, no. Sige, 7 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Dire man sa aton nga para tunturan anong 13 pangdon pila ka madraguan aton siring nga mga balita, no, dire sa aton siring nga pagpangalagad sa madalaguan siring nga mga balita lokal, no. Maestra kaya nga bana ginpatay sang principal sang high school sa Banwa sang Hinubaan, sospetsado naghikugman, no. So patay ining maestra sa bahin sang Bilbao Oibico National High School sa Purok Puok kay Hinubaan, Negros Occidental kaina sang aga, no, samtang nagpagmatay ng suspect, no. So ang biktima kilala yung mga kabanan, no, kanay Christopher kag Almarisa Aroy, no. So kag ang suspect diri ang principal nga si Warren
Escosar. So sa isa ka adlaw, no, kuan diri makabanan ng tatlo, no, bumukin tatlo ang mga nagkaramatay sa sulod sang isa ka adlaw, no. So isa sa mga kuan diri karon palaligban naton kag ang aton nga pagkuha, no, sang latest nga impormasyon, no, diri man sa bahin sa aton sa nga mga kauturan, and at the same time sa bahin sang aton sa nga mga kabombo, no. So anong latest nga update sini? Pilagid ka igo ang naangkon sa lawas, no, sang sini nga mga biktima ni Christopher Almarisa Aroy kag at the same time sang suspect, no, nga si Warren Escosar. Isa sa mga tao nga motibo sa krimen, so no, sa hepe, no, sa Hinubaan Municipal Police Station Major John Ganson, no, nga ang kuan ko na may ara sang sexual harassment nga kaso, no, ang ginpasaka, no. May complaint nga sexual harassment sa Women's and Children's Protection Desk sa Hinubaan Municipal Police Station batok sa principal kag ginahulat lang sang pulis ang pag-abot niya dire sa bahin sang police station kay mapalkon tani ni sang kaso no, si Alma Risa, no. Alma Risa mapalta ni isang kaso ti wala na napadalman sang hepe ko anong reklamo sang maestra, pero may impormasyon pagkitang nabaton nga ti ginreklamo mo kuno isa sa 888 sa Citizens sa Complaint Center sang Duterte administration gipadala sa sang sulat nga mag-file siya sang isining response. So siguro ti na trigger gid ini siya, no, sa didiri sa ato sa nga mga kabombo kag ini iya ang nagpalangdulom ang iya sining panulukan kag iya, no, sa mga kabangagin patay ining mag-asawa kag subong man pag-utas sa iya sini nga kabuhi. Ito ko na mag-amo sini nga mga sitwasyon, no, mga reklamo bala, no, ti normal na sa isa ka lalaki abi, no, nga ti mangharas sa babayi, no, ang pagka bastyan taman bala, no, so normal na sa isa ka lalaki. So pero ti kun makiri mo malang na, no, kag ti kung masabat mo panindugan mo na iya sa korte kung pailang ka sang kaso, so posible balikan mo na sa kung hindi matuod, no, ang iyang akusasyon batok sa imo. So amo ni kabudlay karon sa nga sitwasyon naton, kay ti ginadibdib tagid mo, no. So ti kun hindi ta gusto nga mag lingin ang ulo ta, hindi ta gusto nga mag palangdulom, no, ang aton sa nga panulukan, no, hindi ta maghimo sang kuan hindi kita mag himo sang krimen mo mala na iya ka simple, di ba? O para man sa aton sa nga mga kauturan, at the same time sa aton sa mga kabombo. So iti kadungan sa sining pagbinagyo sang panahon, wow, ti diri makita iya makabanan naga baton sa sining mga masubo nga mga balita, no, particularmente to sa Banwa sang Hinubaan. Hibalota na karon ang latest nga update dire sa aton mga kapulisan kay according kay Mayor Ernesto Estrao, kilala niya man no, ang ining principal, so maayo man kuno ini nga tawo no, ining principal pero ti anon mo na, no, kay amo gina ang nagakatabo diri makabanan, no, kung kaysa nga hindi mo gid mapaligad. So ano pa gid madalagkuan naton sa nga mabalita about ti subong, no, sa mga kauturan naton mga bar takers ta. Congratulations gid sa inyo, no, matapos makabanan nga pagwa, no, sa resulta ang Supreme Court, no, sa siring pinakauna nga digital form or digital platform, no, sang aton sa makabanan nga kuan no, nga bar examination. So so sa mga nakapasar, congratulations sa iban pagidira, no, sa dili makabanan ti may mga tsansa pa sa gihapon. So hindi lang kamo magdula sang kuan sa paglaom, no, kay ti may chimpo gid na, no, para sa inyo, no. So hindi na siling kung hindi paghatag sa imo, no, hindi ka na dayon, surrender ka na dayon. So never give up, no. So kung gusto mo gid na maabot gid ang chimpo, di ba? O maabot gid ang chimpo nga ti kamo o kun ihatag na sa inyo ang inyo nga gusto. So ti may mga istorya kita diri sa likod karon nga makabran sa siring mga bar takers naton, no, nga nagkuluha sa subong iya makabaran nga kuan, no, sa subong iya nga tiyempo
May isa kita ka-interview karon, no? Ang isa sa mga nadala, no? Sa makaban sa exemplary performance, no? Sa 2020-2021 bar examinations, no? So mangin kaupod natin na karon ang bata sang alkalde, no? Sang bata sang konsihal, no? Sang siyudad sa Bacolod, Councilor Dindo Ramos, no? So ang bata mo si Kevin Daniel Ramos, no? Nga tinakakuha sa exemplary performance, no? So ang University of St. Lasal, no? Sa ang konsidente ari man ding venue, tika daw kalimbawa, no? Kuan gid, no? Ang home court advantage ni sa ila kun sa mga basketball, no? Home court advantage, no? Sa aton nga mga bar takers, no? Sa ligad nga February 4 kag February 6 nga pasinawan, no? So sa 36 kuno sa ila nga nagkuluha, no? Sa bar examination 100% man, no? Ang pasar, no? 100%, no? Ang nakapasar iya makabaran sa 2020-2021 bar examinations. Congratulations kid, no? Grabing Lasal, no? So nagligad ti ara man da ang kuan, ang top notcher, no? Si attorney Hismundo, no? Sa to, no? Kung di ko magsala. Ang subong subong iya makabanan nga bar examination, no, da mo ni ang pinaka-highest, no? Pinaka-highest nga numero sang mga nakapasar. So total of 8,241, no? Sa 11,402 ka mga examinees, no? So 72.78%, no? Ang mga nakapasar. So damo magid kulang kuno subong mga abogado ta, no? Nga mga lawyers naton, no? Diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas. So damo kuno no? Ang nakapasar diri sa sining pasinawan. Kag of course, no? May ari pagkikita isaman sa manami man nga istorya sa likod sini. Actually dentist ni siya, doktor na ni siya, no? Doctor of dentistry. So ginatumudaton ang bag-ong pasar, no? Sa bar exam si Attorney Oscar, Attorney Doctor, grabe, no? Duang iyang kuan bumbukim sa iya pangalan, no? Attorney Doctor. Attorney na, doktor pa, no? Oscar Legislador. No, may kaupod na karon, no? So balon ta ba na may istorya sa likod sa niya nga ti nagka-interest man sa iya, no? Nga kaugalingon nga magkwa sa sang bar exam. So ano man ang makabulayan sini ang iya sini na eksperyensyahan, no? So pamatian nyo na karon kay ti pwede ta na iya makabanan makuan, no? Makuhaan man sang leksyon, no? Kay ti amo na nang imong kapalaran kung destiny mo, no? Di ba? Kung para sa imo ihatag na iya sa imo. Sige, kag iban pay karon nga mga balita iya makabanan, report karon ni Bombo Ann Sindol Sorinia. Dari mas ato sa rin nga pagpalang interview sa kay Dr. Chris Sorongon, ang aton sa Deputy for Medical sang Emergency Operations Center sang siyudad sa Bacolod COVID-19 vaccination sa Bacolod magasarado sa sulod sa o konsugod sa Huwebes Santo tubtob sa Easter Sunday. Ti siyempre tagaan taman simpo, no, nga makapamalandong aton sa rin nga mga kauturan, no, kag siyempre ang mga volunteers naton dira ka mga health workers ta nga nagapatay-patay man trabaho sa ring vaccination program sang aton nga gobyerno, no? So kag sa mga politiko day, no? So ti limitahan ta nagkulingon ta nga magpangampanya sa tion sa Huwebes Santo kag Biyernes Santo ko Sabado de Gloria man, no? So pamalandong kamo anay kay ti basi blagabaan kamo, no? So way gay mo tiyempo para sa Ginoo. So dapat tagaan ta gina tiyempo ang aton sa ring Ginoo kay kung wala Ginoo way kita din subong, no? Nagakabuhi sa sining kalibutan, no? So diskusyon natin na karon sa aton nga pagpalagad si Bombo din Subika may report man ang aton sa niya makabanan nga Commission on Elections sa CONCOMELEC diri sa bahin sang probinsya sang Negros Occidental, no? May ari makita makabanan sang
panumdom no sa mga politiko sa siring Semana Santa, no? Kag at the same time ti ining mga politiko man, no, kadto subong grabe ang paglaslas ni Bagyo Agaton, no? Sa bahin sang sa bahin sa pungsod Pilipinas or diri sa aton sa Eastern Visayas, no? Western Visayas, Eastern Visayas, no, kay igo arigid sa tunga-tunga sang aton sining mapa o sang pungsod Pilipinas, no? So sa mga politiko nagapanugyan diri ang Commission on Elections, no, o kon ang COMELEC, no, nga nagay kamuda pakita sang presensya nyo, no, sa mga kauturan naton, no, nga konsidente man apektuhan sang bagyo o kon sang mga kalamidad, no? Kay si COMELEC Commissioner George Garcia, no, nagpahayag na nga tungod nga hindi mapaiway ang kalamidad, mahimo nga mausar sang kada local government units sa kon LGU ang ilang calamity funds, no? Apang ti kinahanglan nga magpaibalog kuno sa mga lokal nga opisina sang COMELEC. So dugang pa sini sa mga incumbent tambal sa COMELEC candidates kag iban pa nga politiko nga likawan apa atubang sang ang pag-atubang sang campaign material sa relief goods nga ginahatag sa mga residente nga napektuhan sang agaton tungod mahimo isa ini ka ground sang disqualification. Ti hala, no, sigihan nyo pa da, no, so paimuyong na lang kamo anay, no, so ti hindi nyo pagipakita ang inyo siring pagkakabalan naman da, no, sa bahin sang siring mga trahedya. Ti campaign period na subong, so tagaan taanay lugar aton kag limitasyon, no, ang taon siring tagsa ka mga kaugalingon, no? So hindi nga ti patsyon yung huya nyo, tapos, no, pakabal ka mo da, ti malain gid, no, kasignos ini yung makabalan, no, sabayin man sa ato sa ring mga kauturan ang ining muni nga mabatasan, no, sang mga politiko. So bisan may incumbent gani subong kuno, hindi pwede, no, nga maghatag sang bulig to, sabi si Mayor Bing Nordia, si Vice Mayor Elcid, mga councilors, makadtog ito para nga maghatag sa bulig sa pektuhan sa bagyo, hindi na pwede, no? So may mga limitations kita dira, no? So ang ginimo sang syudad, ti gina-constro na lang nabisan di SSD gani kag DSWD naton, hindi pa nagay pwede ka paragtag to eh. So why masasiling nga limitahan ang inughatag, no? Kundi i-release gini ang pundo from local government units, no? Kag ipaagi nila ini ang city government sa Bacolod, ipaagi sa bahin sang sa bahin sang Red Cross, Philippine Red Cross. Kita nyo ang Red Cross nagakuan na to, no, nagapanagtag na to, makuturan ta dito sa bahin sa Barangay Alihis, no, nga gin pang-evacuate, no, sa di makabaran sa bahin sa ato sa ringa mga kabombo, no? Sige. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 22 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi diri sa aton sa ring panatuntunan. Sige, inyo narbatan naton sa ring mga headlines, no? Matag kita na sa pila naton sa ring mga paramdom, no? Kay pagbalik naton, no? Pat-pat na kita, no, sa mga detalye sa mga headlines naton diri sa aton sa ring pangalaga. May mga national issues kita karon, international issues, no, tandugon taman karon diri sa aton sa ring palatuntunan. Magabalik kita pagkatapos kilamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kababayan, iboto natin si Sal Panelo sa Senado. Matalino, matapang at may malasakit. At lubos ang pagmamahal sa bayan. Kung gusto ninyo akong pasalamatan, ipanalo natin si Sal Panelo sa Senado. Kay Sal Panelo, panalo ang Pilipino. Number 50 sa Balota. Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
gikan. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala?
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Sige, pabalik na din sa ato sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 39 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Parang kapag dyan po nagpamati din sa ato sa ring palatuntunan sa Zona Libre o po sa alagad Bombo Ponce Espino. Sa gida time check na to, no? Ang report ni Bombo Ann Sindo Surilla, unahon na to ini makabanan, no? Sa long line, si Bombo Ann, ining may kang tanan sa sering mga announcement sa aton Emergency Operation Center sa vaccination. Kaya yung vaccination din sa Bacolod, sige-sige niya, no? Bisan pang wala iya makabanan sang kwan, wala iya sang sering chance nga mauntat, no? Ang vaccination diri sa sunod sa pagka-opisar nga ari na kita diri sa kwan sa bahin sang paglabot naton sa herd immunity, no? Nga nagalalapaw ni makabanan, no? Ang aton nga herd immunity. So may confirmation diri kay Bernie Santo, Webe Santo may closure sa aton nga mga vaccination centers diri sa sunod sang Bacolod. Check naton si Bombo Ann si Dos Sorilla sa piya ka linya. Bombo Ann, may gabi please come in. Umpupons, tubtob na lamang buwas nga adlaw ang vaccination diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Temporaryo nga pagkasaraduhan abi o kung hindi mag-operate ang mga vaccination centers sa syudad. Suno iya sa konfirmasyon ni EOC Deputy Director for Medical, Dr. Chris Sorongon. Kay suno kay Dr. Sorongon, bumbupons nga ti because ang Holy Week, no, ti ang pagpamalandong bumbupons ang vaccination centers magapahuway Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, and mabalik siya bumbupons sa Easter Sunday. No? Mabalik siya sa Easter Sunday. So, sa aton iyang mga kauturan na bumbupon, sa aton iyang mga kabombo, ang hambalgan ni Dr. Sorongon, tiway man sila na until sa Easter Sunday, so mabalik siya ang vaccination rather sa Lunes na nga adlaw. So basically, apat siya kadlaw nga magasaradong vaccination centers diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Susunod gani kay Dr. Chris Sorongon, silaya ang EOC, wala man na iya nagauntat sa vaccination despite the fact nga nagapanglalapaw na abi sa 100%, no? Sa target ang nabakunahan sang syudad, mga ang wala naka first dose bumupon si jutay na lang na iya, less than 5% naman lang ina. Mga kabataan, ang concentration man subong mga kabataan nga 5 to 11 years old yung kinabakunahan bumbupons, ang adult man nga naga-booster, no, amo na ang concentration sa karon. As to sa bahin sang marag-expire nga bakuna bumbupon, sinasalbar man ato ang next sa tuya sa masunod pa man ang mga binulan. So why man sang dapat iyang kangawaan kaya ang ginatan-aw dra iya sang EOC nga mabakuna, mahingagaw manibakuna para sa tanan naton iyang mga pumuluyo driya sa may syudad sa Bacolod, no? Sa dugang nga konfirmasyon kag pagpahayag pamatiyan naton si EOC Executive or Deputy, no, sa for Medical, Dr. Chris Sorongon. So bali ato nga bakuna ya. So this week, since it's Holy Week, we continue to open until Wednesday, Holy Wednesday. Then officially ma-close ang aton vaccination sites sa Holy Thursday, Good Friday, Black Saturday, and Easter Sunday. Ma-resume kita Monday na, the following week. So ang aton subong nga malls nga open, duwa lang gid, no? Munang SM, kagang Ayala, and then open man ang ato nga Jollibee Gatuslao daily Monday to Sunday. Okay, so adlaw ina. Pero subong ang Valyacar Transit is signifying their intention to man the vaccination site at the North and South Terminal. So that means to say, they are requesting the city if they can be approved as a continuing vaccination site provided sila ilang nurses, ilang healthcare workers ang i-provide nila nga vaccinators. So I will be presenting that tomorrow during the Emergency Operations Center huddle para i-consider man sa aton nga team. Kung mag-consider, so starting Monday next week, ma-open naman kitalawat sa North and South Terminal sa aton nga
nga syudad sa Bacolod. So ang aton gid subong nga gina-encourage sa aton nga pumuluyo nga kinahanglan gid magpa third dose or magpa booster shot kontra COVID, no? Bala mo, two of the things nga nakita sa experts na din sa Philippines nga wala kita nag-search nga continuing na ganubo ang kaso is because of number one, we did not get away of the mask. Nagyapon paggamit sa mask. Number two, early booster. Early third dose. That's why na-notice nyo. Initially, ang experts ang bali na 6 months interval. Pero kitaya, nag-introduce kita as early as 2 months for Johnson and 3 months for the other vaccines. So, ginaayo ta sa pumuluyo nga hindi kita maging kampante. Kilanlan, dugangan atong proteksyon. Ang bakuna sa COVID, may ara ginatawag na quote-unquote expiry. Mga mag-expiry, at the end of 6 months, naganubo ang imo antibodies. So therefore, kailangan ta siya liwat i-boost. So pag-boost naton, kailangan mabakunahan ta liwat. Para ang ato immune system mabugtaw, ato immune system ma-reboot, ang ato immune system ma-reawaken. Pag-reboot, pag-reawaken niya, mataas naman yung antibodies in preparation if ever may bago nga variant, may bago na naman nga strain, or mag-surge naman kita sa syudad sa Bacol. Naton, ginahatag tagi sa pumuluyo, so no wastage of any government funds. Ang sa July, natural, ara ang Pfizer, arang Moderna, may Astra, no? But ang nami lang sa aton yung systems and processes sa COVA Council, kaya ang cold room ta may daily inventory. So mabalaan to ko anong malapit ma-expire, ano na ang duga ma-expire. So first in, first out ang aton nga policy sina. Ang unabot, no? Amo na ang una nato pag-on. So ang uliyabot, amo na ginatago tanan. Ubos na to tanan. Naubos na naton. Bala mo ang anticipation to sina, amo nang Mayo kita ya sa rollout naton. Once nga ang vaccine nga ni manog expire, for the whole month or 2 to 3 weeks sina, amo na ng bakuna ginahulag ta. For example, mga ayo sila, ay pwede kami Pfizer, pwede kami Moderna. Ma'am, bag kami sa tao ya, sorry, we only have AstraZeneca for this week. Di ang tao, acceptable man sila. Magkapa-boost na sila AstraZeneca. So it's just a question of explaining. It's just a question of educating the public. And we're very happy that people of Bacolod City have been consistently participating and collaborating, no, kag manami gid ang ila involvement sa atong vaccination program. That's why we congratulate the people of Bacolod City for this effort nato sa bakuna. Okay. So pupupons klaro na subong nga Holy Week ti mamalandong man ang IOC ang vaccination. Webes kay ti gapula na gid man ang kalendaryo naton bumbupons, no? Karawanan sa mga kauturan ta buwas na lang gid yang adlaw sang last days ng trabaho, especially sa mga government offices, kay iban nga mga private offices, bumbupons kalabanan gina sa mga opisina. So ang mga ginatawag nga mga last man standing na mga PNP, Bureau of Fire Protection, no, why na iya kontra tiyempo ang mga sa bahin sang disaster, ati ano na iya trabaho. Pero because nga Holy Week amo man gid ina iya bumbupon tanan mapabalandong pahuway, again sa mga nagtatrabaho ya, mga doctors, mga nurses. So that's why ang EOC nag-decide sila nga hindi naman nang iya bumbupons hindi naman mag vaccination, no? Ma-resume na lang niya by Monday o kung sa Lunes nga adlaw after isang Easter Sunday, no? So bumbupons amo na so far ang update report naton ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 46 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi, no? So ti mamalandong man ang aton sa ring nga mga vaccinators, ang aton sa ring nga mga mga opisyales, no, sang sang syudad ya sang Bacolod sa City Health naton sa its own, no. So ti kay until tomorrow na lang ning office naton, but so far do I have an announcement nga by tomorrow may half day, ano. So Webes ka Biyernes regular holiday ina, no? So sa mga government offices naton, so ti daw ay sang no? Wala sang rason dire iya makabanan, no? Nga mag kita, no? Mag duty, no? Kay regular Webes Santo na iya, no? Kag Biyernes Santo, no? Para sa ato sa nga mga kabombo, no? So
resume kita no makabanan by Easter Sunday. No? So sa Easter Sunday balik naman and then sige hunta sige hapon sa mapuluyo no sudat sa Bacolod ka probinsya bibi pakita tama bi pero sa probinsya bi pakita taman ang willingness naton sa pagbaton sa bakuna no kay ti kita makatestify gid no ang why okay gid epekto sa bakuna nangin nagbakod pa gid ang aton sining resistensya no because man sang sining bakuna. Although iti may iban mo ta makuturan da nga ti nagasiling nga survive man sila no nga wala sa bakuna but ti ko sa pa kuan sa resistensya no mas resistensyado kaya kun makabaton ikaw iya makabanan sang bakuna no especially kung naka booster dose ka pagid no so sa nasiling tana wala sang vaccination. So may nagapamangkot bumbo po sa sige pa Japon ang vaccination sa Bacolod damo pagapabakuna damo pa no ang nagapabakuna kay ti may nagapa third dose pa mo no kung first and second dose ya teros ko kompleto na ta but nami pagid ko para kita sang third dose para mas mabakon pagid ang ato resistensya mo na no ang rason sa dira no ti just in case kung makuan ka no dutlan ko matapikan kasi na at least bisan pa paano may mga maaway na daiya sang malain nga virus. Actually virus man gina-inject sa aton but ini makabanan ang maayo yang virus ti mo na yang beneficial sa lawas na kag kuan niya no mabato niya kung magsulod niya sa aton no bato niya sa lawas ta no so sila ning maaway sa malain nga virus. 50 minutos sa kaligid sa takna nga alas 7 sa gabi diri man sa ato sa ring nga pagpalagad sa bahin sa ato sa ring yang palatuntunan no so sa resiling tana no ang ato ni makotoran nga pasar sa pasinawan no sa digital nga exam types ng exam no so congratulations kay sa inyo tanan-tanan no so diri sa aton sa sudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental kay out of 11,402 no ka mga examinees nakapasa diri 8,241 o kon 72.28% no ang nakapasar diri no sa siniyang pasinawan no so kung natawon naton mas dako ini no nga percentage kaya may mga detalye bra kita di since 2002 no, grabe gali no. Since 2002 diri makabanan 4,659 to ang nagkuha sang exam, mga 917 ang nakapasar lang. Jutay no. 19% lang. 2003, 4 hasta 2020-21 no. Last 2019 mga 7,685 to ang total of examinees nga nagkuha. 2,103 lang no ang nakapasar. Subong nga tuig 11,402 ang total examinees 8,241 ang nakapasar. So mga 72.28% since 2002 ka record no ita naton sa bar exam results from 2002 to 2022 after 20 years amo ning pinakamataas no nga passing percentage no 72.28%. So ang University of St. Lasal nga amo ang venue sang siring 2020-2021 bar exam kay balo kamo gin regional ini nga venue amo ning nakakuha iya makabran sang 100%. Grabe no for almost 36 no ang nagkuluha diri 36 man ang nakapasar and may mga exemplary performance sa ding nalakip. Isa na da no ang bata ni Kasordino Ramos nga si Kevin Daniel Ramos. So interviewon to man sa karon malabutan man ato sa karon no si attorney Kevin Daniel Ramos. So 52 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi teri mga mayong maistorya ni sa likod kay tebolo kamo no isa man sa interesanting istorya ning aton nga interviewee subong no kay magluwas sa doktor na no abogado pa. No, di paano ta mag-address na siya man? Doc, attorney, amo na. O pwede masatawgon sa guro nga doc, no? Pwede matawgon sa nga no, nga attorney, di ba? O so isa ka dentist.
no, nangin abogado, no, kay isa ka abogado, no, si Dr. Carlos Legislador, no, kay na daw ginsulit ko pa rin po, sorry again, Dr. Carlos Legislador, no, subong abogado na, no. So Doc, attorney, congratulations sa imo, Doc. Ag live diri sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo subong kagabi si Bombo Pon sa Facebook, sa YouTube, kag sa 630 kHz mabatian kita, Doc. Good evening, Bombo Pon. Sa aton tagpalamati, mayong gabi gid. Yes, first and foremost, Doc, congratulations sa imo, no, for example na nangin abogado ka. So magluwas sa nangin doktor ka, no, nangin isa ka pa ka abogado, no. So pwede mo share sa aton, Doc, no, little background lang. So anong isa sa rason nga nagka-interest na sa imo ang pagkuha nimo sang abogasya? Actually, Bombo Pons, no, straight from high school, no. Actually, ang akon gid nga handong nga mangin abogado na, no. So when I graduated in high school 1978 in Sipalay City, I was about to take BS Political Science sa UNOR. Okay. Unfortunately, ang family ko, though, because we are family of doctors, daw gusto nila nga mag-pursue ko sa dentistry, no? So, nag-dentistry ko from 1978 to 1985. 79 to 1985 Okay. sa Cebu. But then, ara gid man niya sa aton nga ang kung ano nga aton nga gusto. After I graduated dentistry in 1985, 2 years after that, 1987, nag-enroll ko dayon sa College of Law sa University of Negros Occidental, Recoletos. But then wala ko matapos Pons, up to second year lang ko. Yes, Doc. And then I got married, nag-concentrate sa family life until nga naka-decide sang 2008 to go back sa law school kag na-graduate ko sa 2012. Sa University of Negros Occidental, Recoletos. Okay, no. So ayun UR ka gid nag-graduate sang imong law. Yun UR ko ya Pons, no. 2012 batch ko, no. In fact may mga batch naman kami nga nag-una na nakapasar. But then unfortunately, on my first take sang 2012, wala ko na sortihan. So it took me 10 years to decide to take again. Thanks God, unfortunately, daw nakaluyan ta subong. So if you don't mind, Doc, since asang 2012, pwede ma-share pilang rating mo to the time? Actually, even i-research na to na the 2012 bar exam was the hardest among the bar exams na gitmata because it was the time na gin-introduce ang hybrid nga type ng samo ang essay kag ang multiple choice, no. It was introduced in 2012. From 75 actually, because of the very low percentage ng passing, nag-decide ang Supreme Court that time nga i-lower ang passing grade from 75 to 70. Unfortunately, wala gyapon ko kada. My average grade that time was 68. Lapit na lang tani. Okay. So since amo na hindi. Doc, sang 2012 nakitaan ko di sa bar exam results bala, mga 5,343 to nagkuha. Pero kung may gamay lang ning nakapasaro, 949? Yes. Amo nang pinaka-lowest nga passing sa among the bar exams ang 2012. Amo tong amon. Grabe 2012. No. So after mo to guro failed, no? So na-disappoint ka man to, or I mean, doon nadulaan ka sang gana and then concentrate ka na lang iabi sa iban mo, like sa pagka-dentistry ni mo?
Ati daw mo gid man na sa Pons, and plus the fact nga my children was already in college, no, sa medicine sang mga anak ko. So medyo gid pa sulabi ta sila anay, no. Subong graduates naman sila. So I decided ang isa gid ka factor yang nag-influence ako nga mabalik nga makuha liwat was the pronouncement of the Supreme Court nga originally 2020 di man sila nga i-localize pero ang testing centers daw i-spread nila instead nga isa lang na usually mong sa UST. So ang original nga pronouncement that time was isa sa Cebu, isa sa either Davao or Cagayan, and dua sa Luzon. And isa sa NCR, isa sa Luzon South, isa sa Luzon North, kag NCR. So I called my friends, mga classmates ko. Lingko daw okay na ni Guro kung Cebu ta. So siling nila, sige Doc. Okay, so we started, nag-self-review kami. Gin-set up ang clinic. Dira kami nag-online review. No? Until nga, after pila ka months, nag-announce na gid nga i-regionalize. So siling ko mas pabor na gid sa amon because ang pinakalayo namon nga kadto ni Iloilo mong. Okay. Matabok ka. Then after that, ang iban nga those schools nagka-interest nga mag-apply nga mga testing centers. So fortunately, ang gagapasalamat gi kami sa Kwansang Lasal nga nag-apply sila kag naaprubahan. So it was during one of the speaking engagement of Justice Lunin in Ateneo when he announced that one of the schools nga naaprubahan was University of St. Lasal, Bacolod. That time naga-review kami sa clinic Bumbupons. So siling namon this is it. Amo na gid ni siya. Medyo less ang imong nga gasto, less ang imong iusik nga time. Kanti kung sa basketball pa home court na diya pons mong. So bisan pa paano at ease ka, komportable ka. So kaloyan nadala ta sa 72%. Mo gani. So mayo man no. So inyo nga self-review may mga invited kamo nga mga lawyer na gid nga naga-discuss sa inyo? Well, actually, hindi mga sa self-review, kaya actually nag-online review kami. Nag-subscribe kami sa isa ka online class. Tapos, gatingog kami sa clinic. Gadungan kami pamati. Gadungan kami review. So, 4 kami sinidi. Ang originally, ang nag-set up sang review sa clinic na kon. Gaka-start kami kada tapos po clinic, 5 o'clock, 5:30. Start kami until 8:30, 9 o'clock. And then sa later months na, kadabot kami hasta tag 12 o'clock sa clinic. Wow. Okay, no? So, ang thinking nga gani isang iba niya Dok, kung para sa imo, kung doktor ka, okay na kung mag-doktor pa ko, no? Pero daw nami, gidya para guro sa imo, yung doktor ka, lawyer ka pagid, no? Amo na gani po nga siling ko, kung imo gidya gusto bala, no? Kaya ako from the start, alam siyang high school ang akon gid man niya nga kwan niya abogado gid mong galing gid tungod sa family na dentistry ko. Pero siling ko gani even after my graduation sa dentistry, daw wala ginain na dula nga desire sa akon nga mag-proceed sa College of Law. So I first enrolled in the College of Law in 1987 sa University of Negros Occidental, Recoletos. So sa UNOR, galing kay amo to ambal ko kagina, hasta lang ko second year, naguntat ko, and then ay nagbalik ko sa College of Law 2008, diretso hasta 2012. Pero may story ni sa Ponce. Actually, wala na gid man kuya plano nga mag-proceed sa law. I was
pruding my son, my second child, to proceed to law. High school pa lang siya, Manog College. Sila nga sa akon, sila nga, at first nag-uusa sa akon, nag-commit siya. Nga, sige dad, maloko. Until he was convinced by his uncle, my brother, nga mag-medicine. Although, nakita o gid man nga ang iyaya nga hiligari sa medicine. So, summer nga Manog College na siya, he talked to me, and gipran kaya ko, sige nga dado, hindi ko gid type ang mag-law, so I will ma-proceed ko yan, ma-medicine gid ko. So, siling ko, sure ka na sa imo decision, sige nga, yes. Silo ko, in that case, ako ang mapa-enroll. That's the story nga nakabalik ko sa 2008. Amo na sa gali, no? But if you don't mind again, Doc, no? Ano-anong types ng exam? Although first, ini nga digital exam, no? So may mga situation lang sila ginahatag, and then that is answerable by yes or no. Kung ano, tapos gamay nga explanation, amo na? Kung ako na kuya pa mangkutun pons nga may kwan ko, may experience ko sang old, hindi pa man matawag old style, kaya ibalik pa man na nila mong. Oo. Kung sa ako niya, pabor ni siya, ini nga type sang exam. Number one, ang problema ko gid nga ako nga penmanship mong. So I really had a hard time making my penmanship very clear, nga which is one of the requirements kung magkuha ka. So sa ini nga style subong niya nga, I don't know kung how would you call it, ang naka-laptop kami. Bisan hinay kaya mag-type, at least clear yung mga gina-type. Oo. Klaro. So, isa na siyang advantage sa akon. And ang amon man lang to apprehension, ang amon nga misgiving sa ini nga style sang exam at first, base ko nung mag-ano na tawag nila, ng kung magsinulod na blang tanan, basi mag-congested ang, I don't know kung anong tawag na sa mga answer mo. Mag-lag something amo na, pero wala na siya namon may experience. Very smooth ang halin sa pag-download namon. Kaya ang instruction sa amon Bumbupons was to download the questions from 12 o'clock midnight sang eleksyon pa na ng exam day. From 12 midnight to 7 o'clock in the morning. So, i-download nyo na siya, and then i-dito na i-open sa Chrome, tagaan ka mo sang password. So, we were expecting tungod sang volume, I don't know kung anong term nila, malag, something daw in the kwan. Pero, to my surprise, seconds lang, ma-download mo ang kwan. So, actually, it was a very, kung sa akon niya, it was a very successful type sang examination. Kung ako yung pamangkuton, mas pabor ko ya sa amo nga type sang exam nga usaron. Okay. So, you feel surprise or shock, no? Or, pagtapos, siling ka daw, baldagi ko to, bagi ko to kapasar. Anong reaction mo after sa exam? Medyo happy gid man ko Bumbupons kay tikon sa kan pa daw childhood dream ko gid man niya mga abogado mo, although sling ko gani okay na lang, better late than never, no? Importante nga na fulfill ko nga ko niya nga handom gid man, no? I'm very happy kag very thankful nga ginhatag sa akon. So although ako may prinsipyo manggi kuya permi nga hope for the best but expect for the worst. Amo gid man kus na ya. Kag kun ang balon ta pa kung para sa imo ginaya. Kung hindi na ya para sa imo, bisan anhon mo hindi ginaya matag sa imo. So thankful ko nga ginhatag sa akon. Siling ta naton nga nang I feel fulfilled sa akon yang handuman nga mga abogado. Hopefully I can serve this profession well as much as how I served
my profession as a dentist. Siguro ini plans no. So ano ka ma-private lawyer ka na lang kay kung sa government siguro pwede ka pa mangguro ka apply hubin pa mangguro si Doc How old are you, Doc? 59. Oy. Sana lagi ka to, senior citizen na. That is why pagkuha ko sang 2008 may ginbutang ko na nga note sa front sa akon nga this. I will be a lawyer at the age of 50. Kaya that time nagkuha ko at the age of 49 mo. So subong siling ko I should be a lawyer at the age of before I reach 60. So nadabot man wala gid man ko kadabot gali 60 O gani. So mang-empleyo pa kita? Ate disqualified na tago sa government. Overage na. Overage na. Now siguro after this damo nang gapamangkot sa kon. Siguro business as usual or sa clinic. Na clinic lang ko anay. And then siling ko sa mga upod ko gani nga nakapasarman. Doc, originally we were planning kung palaron kita we will set up our own private firm. Siling ko although na realize ko later on nga hindi amon as a kapos pons. You need to set up your office, manpower. Kiti kabalo ka naman subong kung ano ang technology subong. So kinalang teke ka, hindi ka balo ka sang tanan. We have to learn that first siguro before ka maka-set up sang imong law firm. Kumplitohon kaga butangan sang insakto nga mga equipments kag materials. Good, sige. Anyway, Doc, siguro sa nga portion guro kay Doc exciting man sang imong nga kapalaran subong. So pwede daw kuan kala sang Tagalog nga portion para sa matagpalatim ang advice and sort of encouragement for those man na fail kay natural na sa kabuhi na to may failure kita sa Tagalog lang abi nga Doc na lingwahe. Well, ang masasabi ko lang po doon sa mga bata especially sa mga bata na who really dream to be a lawyer. Pursue your dreams, may along the way there will be roadblocks, may mga challenges, trials, but then if you really want the desire of your heart to be a lawyer, to serve the people in whatever way, pursue it, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy kahit ano mangyari. In God's grace and God's time, ibibigay sa iyo yan. Ang kailangan lang talaga is tiyaga and desidido ka talaga. Yung sabi nga, kailangan alam mo kung saan ka pupunta. Hindi material kung anong oras ka darating doon. Ang importante, tuloy-tuloy lang. Ilang Pons. Doc, thank you sa siring tiyempo ginatag mo sa Bombo Radio Bacolod. Before that, Pons, gusto ko lang magpasalamat. Number one, doon sa alma mater namin, University of Negros Occidental Recolitos. Thank you very much sa support ninyo, sa mga professors ko, at sa mga classmates ko at sa mga friends ko na nagsuporta sa akin para makuha ko ito ngayon. Thank you very much. Congratulations again, Doc, and good evening. Okay, sige. Si Dr. Carlos Legislador, kagkaroon isa na ka-abogado sa pungsod Pilipinas. So sa Mayo 2, amo ning ilang take out oath-taking ceremony, ma-take out sila. Sa palabuton sa ring Mayo 2 sa tuiga 2022. Grabe, So at the age of 59, tinangin lawyer sa childhood dream niya gidman ini kunuya. So way gid siya nagdula sa paglaom sa hasta nga malabot niya ang iya nga handom, So amo na siya ang inspirasyon nga gusto ma-share iya makabanan ni
Dr. Carlos Legislador, no? So, I'm sorry gid kay na mention ko sa auto kabing kwan, no? Oscar. Pasensya gid, no? Pasensya sa ato sa ring mga kauturan, no? So anyway, congratulations sa liwat, no, kay Dr. Carlos Legislador, lawyer na, dentist na nga doktor, lawyer pa. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos sa rakaligan sa takna ng alas 8 sa gabi. Dili man sa aton sa ring para tuntunan. Next na ton, no, ang nangunta ang linya iya makabanan, no, ni Attorney Kevin Daniel Ramos. Bata ini, no, ni Councilor Dindo Ramos, nga nakakuha man sa exemplary performance, no. Kay wala na ni subong top mo, no, kay dula na ni sang ang nangin in charge, no, sang bar examination si Justice Marvic Lunen, no. So gidula na tong top 1, top 2, top 3 hasta sa top 10 kay mga pasinawan may top 10 kita na, no. And the rest siling gani nila kay tiro ka kwan mga although kwan man it's a kind of kwan man pagdayaw nato sa ilaba kay nakakuha sa muna kadako nga porsyento, no, kay nagdedekara gid siya mo, no. Galing kay on the other side of the coin gasiling ti iban plarium lang kami nakapasar, no. So tido na pinsaran naman ang amo ini, no, nga klase sang pagpagawa sa result nga ti may ara sang exemplary performance, high exemplary performance, no, or excellent and exemplary performance, no. So si Attorney Kevin Daniel Ramos, no, graduated ini siya from University of St. Lasal nga among venue, no. So sang kuan no, venue iya makabaran sang pasinawan first digital nga type sang exam, no, kay ti ang kuan sa Supreme Court nagligad may laptop gid, no, nga gin pabakal sa ila ang mga kuan naton, ang mga bar takers naton, and then gin kuan gito, no, gin lock gito tanan ang mga applications, hindi ka pwede maka-download sa applications, no, gin lock ina sa Supreme Court, no, ang imong laptop, no, daw kuan pa gani, no, branded gid nga laptop para hindi kada maka-download, no, and then kuan, no, nang hindi ka man maka-open sa kay butangan man sang password, no, sa Supreme Court, no. So only magamit mo lang sa examination day, no, ti mo na masignal lang sila sa imo ko ipadala sa imo ang link, i-download nimo ang mga questionnaire ina, no. So hindi mo na mo open kay may password man. So ang password ara to sa kwan sa bahin sang mga examiners o proctors, no, sa University of St. Lasal. So home court advantage ini, no. So congratulations gid, no, sa mga graduate, no, from University of St. Lasal nga amo ang nakakuha sa 100%, no, nga passing percentage. O di ba? O nakakuha niya makabaran sang 100%, no, nga passing percentage, no. So dekalidad magid mo na dekalidad kay dekalibre, no, nga performance, no, sa University of St. Lasal. Ti mo ning ang ilang nga mga bag-o nga mga abogado dra, no, sa St. Lasal, no, muni sanday Attorney Abiliana Charmaine, no, Attorney Francis Lawrence Jake Amudja, Attorney Jose Roger Arus, no, Attorney Mark Bacharo, Attorney Marta Isabel Baldonado, Attorney Angelica Marie Caballero, Attorney Carlo Francis Caballero, Attorney Mary Ann Cañete, no, Attorney Harry Ann Earl De Leon, Attorney Maria Teresa Del Pilar, Attorney Jobert Daniel De Quiña, no, Attorney Cristel Ann De Vilos, do mo ning staff ni Vice Mayor Olcid Pamilyaran, no, Attorney Joanna Victoria Dumagat, Attorney Christian Lee Hazel Esclares Prado, Attorney Camila Feria, Attorney Janine Aisel Galiana, Attorney Rolando Hinito Jr., Attorney Jessa Henteroles, Attorney Jose Martigo, si Sir Martigo, no, so amo ni sang upod nato sa media sa isa ka TV network ni sa una, no,
Congratulations gid Sir Marty Go, Attorney Marty Go. Pero may Jose ni ngalan niya. Attorney Sheila May Innumerables, no? Daw taga Escalante ni siya. Duging congratulate ni siya ni Mayor Bibuyap sa sudad sa Escalante. Attorney Raymond Hillis Isulat, Clarence Raymond Hillis Isulat. Attorney Elisa Joy Jimena, Attorney Clyde Linaha, Attorney Ferdinand Daniel Magallanes, Attorney Cherry Ann Marie Martir, Attorney Roniel Montaño, Attorney Tracy Nombres, Attorney Janica Pandanduyan, Attorney Kevin Michael Patino, Attorney Maria Mina Pellejo, Attorney Kevin Daniel Ramos, sa maning bata ni Councilor Jindo Ramos, saman ka lawyer ni Councilor Ramos, no? CPA lawyer, Attorney Giovanni Huson Sarno, Attorney Robert John Torres, Attorney Daniel Lay Villadolid, Attorney Anya Pauline Yusay, Attorney Daniel Victor Zayco. So, ano sa 36 kabilog, no? Passers diri sang University of St. Lasal, 100%, no? Ang ini sila ay makabanan ang nakapasar sa 2020 bar examinations. There ada sa ilang venue ti mas kuangid, no? Sa suporta, no? Moral support, no? Sa diri sa ilang pamilya kag ti syempre, no? Ang tiyempo gid sa pag-review, no? Maging ang importante. Kay ti mas advantage kun ang ginatun-an bala do mo ginang gaguluwa, no? Dako ang tsansa manimo, no? Pero record man ni sa University of St. Lasal, no? Nga nag 100% sila sa bahin sang sining nasambit iya makabanan, no? Nga pasinawan, no? 2020 2021 bar exam naton, no? Sa bahin sang ato sa nga makotoran. Okay. Congratulations man sa nag-OJT na diri sa aton maning si Jenen Villagracia nakapasar man yun or graduate. Okay. Congratulations gid, no? Attorney Jenen Villagracia, no? So naka-OJT man the time siguro, no? Nga may OJT pagkita diri sa bahin sang Bombo Radio Bacolod, no? So oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi diri sa aton nga pala tuntunan. Nga nato na pagbalik ta, no? Basi ara na sa linya si Attorney Kevin Daniel Ramos, no? Nangin exemplary performance ang iyang results ang iyang bar exam last February 4 kag February 6. Ma-report pa idugan sa mga reporters naton. Balikan ta pagkatapos kidamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Bombo Radio Philippines is one with the whole Christendom in the celebration of the Passion, Death, and Resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. Ngayong taon, ang Bombo Radio Philippines ay magdadala ng mga kinaugaliang Holy Week practices para sa inyong mas ligtas na Semana Santa. Meron kaming mas pinagandang drama specials na di nyo lang maririnig sa radyo, pwede ring mapapanood sa Facebook pages ng paborito nyong Bombo Radio at Star FM stations. Opo, audio na, may video pa. Ang Genesis sa Huwebes Santo, April 14 at ang Misiya sa Biyernes Santo, April 15. Ang Stations of the Cross ay sa bawat oras mula Monday, Thursday hanggang Good Friday. Amin ding ihahatid sa Huwebes Santo at Biyernes Santo ang Bisita Iglesia sa 7 simbahan sa inyong lugar. At syempre, sa Biyernes Santo, meron pang 7 palabras. Lahat ng ito mula sa pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang Radyo Bacolod. number 1 Basta Radio Bombo. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagparagadora sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 34 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Sa piyak na linya, i-check na to, no? Si Bombo Dennis Rubica, angot sa siring panumdum sa Commission on Elections sa mga politiko sa siring obserbahan na to, no? Sa Semana Santa, kag Huwebes, kag Biyernes Santo. Kaya may mga politiko nga bisan Huwebes kag Biyernes Santo ay ginapasanto, no? Sige, Japon ang layag kag pagpangupanya ti subungan ni bisan nagainulan ginasulay ang ulan para lang nga maka pangampanya, di ba? Sige, check na ton, ha? So, di makaba si Bombo Dennis Rubica, pahayag ni Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar sa mga politiko sa probinsya. Bombo Dennis, may gabi, please come in. Pon sa liwat nga nagpanundom, no? Kag nag-rewind ka rato si Provincial Election Officer, address na Grocery Attorney Roberto Salazar sa mga kandidato. No? Nga sa sining Semana Santa, may ginadumili nga daw, no? Ato sining laye, ato sining Comelec, silo sang Omnibus Election Code niya sa mabot niya Huwebes kag Biyernes Santo, wala anay kampanya. Pamanandong anay mga politiko nato, no? Instead nga magkampanya ti mag-reflect sila anay, mas manami bumupons, no? Kung patagan sa bilang mga religious activities sa bumupons kay bawal magkampanya sining duha kadlaw, no? Tadana, tatlo gito ka bisis, yes. Bawal. Diba, segundo sa kabati sa isa, sa kadua ka tatlo, gano ba ti anlay? Bawal na, Huwebes Santo kag Biyernes Santo. Duwa mo na nakadlaw, daksig lang duwa kadlaw, no? Sabado, di Gloria, pwede na sila makabalik kampanya nila. Domingo, then tuloy-tuloy na. Then, a day before, during a day of election, amo naman ang bawal, no? Pizza 9 ang eleksyon, Pizza 8 Mayo, bawal na ang kampanya. Wala na kampanya. Day before, sang eleksyon naton bumupuan. So, iluwat lagi yung panumdom, no? Kaya basibla nalipat ng aton nga mga kandidato, basta nalingaw sa black raganahan sila magkampanya, bumupuan, biska na Huwebes kay Biyernes Santo. Di anaya, kay pwede gid ka mo ma-filean kaso. No? On base nga sa mga sa mga public places, kaya balanta naman po so bisan mo lanon te mo niya nga nadlaw ang mga tumuluon nato niya makadto gina sa simbahan, no? Mating na sa pila ka mga religious activity kiti may mga debutante kiti bumpos nga mga Katoliko sa maning pagabot just ng Olympic hindi kinli mamis sa mga religious activity, no? Despite ngati ining mga procession, no? Pila ka mga ining pahalok gani bumpos sa gina discourage bumupons, no? So hulat lang kamo Sabado, after Sabado di Gloria, pwede na kamo naman, pwede mo saliwat maka so good kampanya bumpos ka, of course, no?
liwat pagid man ginapanumdum sa ato sini nga COMELEC nga ang mga kandidato bawal man magkadto sa mga evacuation center nga magpanagtag sang bulig. Kaya may kandidato kung upos ka doon pakita siya sining presensya sa mga evacuation center. Okay man na tani kiti ini mga biktima nato bubos ang bala nga ara sa mga evacuation center. Gusto pa rin na mabulig mo inakulat mo na bulig sa mga bulig sa gobyerno abe, no? Pero liwat nga ginaaklaro sa COMELEC nga hindi gid sila pwede makapanagtag sang bulig, makapangatag sa bulig sa mga evacuation center. Na kung gusto giba nila ipagi sa concerned government agency like sa Red Cross, no? Pwede dira mong post, no? Dahil nyo hatag, the Red Cross na yung bala na pahat-pahat ay magdala sa mga evacuees na ton from mga kandidato. Bawal gid mo post kay base mo na bilang mga alagyan na sa disqualification kag mga alagyan na sa pagka-file kaso na kag pwede sila mapreso, no? Sunod kay Attorney Salazar, 1 year to 6 years imprisonment, no? About terrible kalawig. Bumupos mo na ang panundom karon sa ato provincial election officer sining panahon sa Semana Santa, of course, no? Nagdungan pa ang kalamidad nati kinandan bupos may makalamidad mga politisyan naton gadugok kini mo sa mga uton naton nga na biktima sa kalamidad ngati pabor man tanin na sa mga biktima puti may ara kita concerned agencies ng gobyerno nga mong dapat nila dalan sang bulig kagamo ni magadala sang bulig sa mga natungdan naton nga mga kauturan, no? Pamatian ta si Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar. Yes, so actually klaro na sa Public Resolution 10730 ngati siyempre hindi kita pwede ka pangampanya, no, sa Monday, Thursday kag sa Good Friday, no, bilang respeto man, no, sa pagtulungan tradisyon sang Kristiyanong Katilingban. Okay. So, pagka Sabado, pwede na sila maka-continue? Oo, amo lang ng duwa, no, ang ginabawal, no, kagang day before, kag day, on the day of the election. Amo lang na ang mga prohibited dates nato, no, pagkampanya. Okay. Lawful campaign, illegal campaign. Okay, sige. Tapos attorney, subong may kalamiti, no, may mga malikawan, may mga evacuees kita, may mga gusto man tayo sa mga pumuliton nga mga kabaton sing bulig, no? So iniining mga kandidatong magbisita, maggadto sa mga evacuation center, anong opinion sa isang COMELEC attorney? Actually, may ara kita pagsurundan, no, under Section 104 ng Omnibus Election Code. And certainly, no, it covers this kind of situation that we are in right now. Ngati ala kita sa kalamidad, no, pero ang atong lain nagaprohiber, no, sang donations by candidates, treasurer of parties or their agents, no. So bawal ang pag-donate, no, of anything of value kag ang no, ang kwartans. Okay. Ang may presence ng abias ang kandidato sa mga evacuation center. Mo tabi sa way sa betor na ibiga kadto dag pangatag bulig, ang presensya lang abi anong pansin naman? Well, kon presensya na it's just okay, no, kung magkadto ka dito magkuhan ka, no, magpakita ka dito sa mo simpatiya, no, sa mga nag-spread nato ng mga kauturan. Kung may mga donation sila, guru, i-channel nila to sa Philippine Red Cross, okay, no? Oo, kag hindi na paggamito ng amuna ang avenue para nga makapamintaha sa ila pareho kandidato. Mas sila nga, biya makadto ito siya kung managtag sing bulig, yati na daw hindi na pwede? Hindi pwede, kaya tinara kita Section 104 sa Omnibus Election Code. Kag wala ni siya
distinguish, no, kung may kalamidad o kung wala. Bisa nga balya, bawal ang during campaign period, no, bawal ang maghatag, no, sang any donation, contribution or gift in cash or in kind. Okay, so pwede gini magamit nga ground pa nga mapasakaan sa ang kasong sa kandidato. Yes, so okay, kuha niya mga election offenses siya, and of course, makabal ka election offense ang pag-isabol by imprisonment of 1 year up to 6 years, and with the corresponding penalties, no, like perpetual disqualification to all public office. Okay, sige. Renee? Okay, dumatag, no, ang panugyan, no, kung eksplikasyon ni Provincial Election Officer ni Roberto Salazar, no, sa mga kandidato. Nang kati bawal kita. Nang kati pag pamintaan ini mga sitwasyon, labinigid nga subong may kalamidad kita. No? May araban concerned agency nga pwede na ninyo kung si Dog mag-tagbulig, kanyo pagi. No? Para sila nanti mag-adala sa bulig, pwede gid kamo. No? Kay base kung mapicturan kamo sa kontrada, ti palamunggo kamo iyasan kaso. So Huwebes Santo, Biyernes Santo bawal, kag subong, no, bawal panagtagbulig sa mga evacuees naton habang mupons. So napila naton ka mga update balita gikan sa Provincial Community Office. Iniya subong po din sa Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo din sa Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 44 minutos na nakaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Temo to, no? Ang panugyan sa Commission on Elections sa Konsang Comelec sa sining Huwebes Santo kag Biyernes Santo. Subong Martes Santo kita, no? Nga presentasyon niya makabaran diri sa aton sining palatuntunan. So, kuan na ha, no? Limit kita anay, no, kay may chimpogi ka mo para sa para sa masunod nga semana. After sina, no, pwede na Sabado de Gloria, pwede na kamo ka pangampanya, no. So kay subong grabe na, dali na lang, no, 27 days more to go, no, antes ang 2022 nga national and local elections. So presidential elections kita subong no, so mayroon kita local national elections every 3 years, midterm election na yung pagtawag, no? But subong, presidential elections. Sige, 45 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. This time, i-check na to, no? Si Bobo Gracie Nobaton, maasubo-subo, no? Ang ining report, no? Kay na sa aga na bato naton sa Banasa Nuba ani matapos, no? Tatlo gid ang mga nagkaramatay, no? So, ay isa ka principal, no? Ginuthang niya ang mag-asawa matapos nga ini siya ang ginreklamo, no, sa sexual harassment, no, sa kapulisan sa Banwa sa Nubaan kag sa 888 complaint desk, no, sa Duterte administration, no, because of sexual harassment. So kay na may tabuay sila tani, no, or plano tani nga mag-file sang kaso sang maestra, no, sa kay principal, no, sang kaso, pero masubo nga iya ini nga pangluthang. So biktima mo ni Sanay Christopher kag Almarisa Aroy, kag ang suspect, no, si Warren Escosar. So wala kita diri sang siling pasakaan sang kaso kay ang biktima patay, ang suspect patay man, no, kay matapos nga pinanglutang si Christopher kag si Almarisa Aroy, ginlutang niya man ang iya sa gulingon, no, ano nga klase kapag lutang sa gulingon niya ni, no, niya ang punta sang 45 kalibre nga pistola, no, kung igo niya sa iya sining gintuon niya sa iya sining ulo, no, kag pitik ang gatilyo sang armas. Balo na naton kay may autopsy reported diri ang aton nga mga kapulisan ngin kadakan diri sang aton nga soko, no, kon scene of the crime operatives. Kag syempre dalutan na ang DepEd Province of Negros Occidental nagakasubo, no, sa sining natabo o kan hindi mayo natabo sa ring adlaw dito sa bahin sang barangay Puok sa Hinubaan. Isa ini ka no, isa ka senior high school
teachers kag nagatrabaho bilang principal sa kabulutuan, no, sa Bilbao Oibico National High School sa Barangay Puok sa Banwasang Hinubaan. Check ta this time, no, ang ining pinakaligtas nga update opo sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, sa report, please come in. Bombo Grace? Bombo Pons. Yes, go ahead. Yes, Bombo Pons, nag-abot na, no, o kung natapos na ang crime processing. Hangin patigayon sa Soko, diri sa Nokpo. So, Bombo Pons, ang resulta, no, mabahin sa mga pilas, sa mga evidences na na-recover kagina sa shooting incident dito sa Barangay Puok sa Banwasang Hinubaan. Naging pakigbahingan man, no, sa atong nga hepe. Halin siyang statement, no? Na si Police Major John Ganson, Pons, na ining maestra, Pons, ang nakaagom sa igo sa liog, no? Kag siya sininga wala nga kamot. Samtang ining banaya, Pons, ang naigo sa likod, no? Sang ining nga armas, Pons, sa ganini, no? Kung ato mga dumduman, yung gamit mismo sang principal nga mo ang suspetsado nga nagkikog mo Pons gamit ang 45 nga kalibre. Kagan sa principal mo Pons, niya sini nga pilas o kung igo, nakita sa ila sini nga resulta, no, sang gipatigayon nga test sang Soko nga gintuon niya ni sa yaba, no, ang 45 kag naglapos ang bala, no, sa ulo ya sa likod mo. Dugin mi abe, no? Yes, so ginom niya ini ang posel, no, sa 45 iyang mismo nga armas, no, 5 caliber po. So ang mahimo ni Bopons kay bisan nga na patay man ning suspect, no, ang information gathering wala man Japon nagauntat, no, kay kung sa bagay kay Bopons is lost ni according kay Police Major Ganzon. But of course, wala ginadula, no? Ang ining mga informations pala na mag-gather pa sa mga kapulisan sa likod sining pangluthang, no? Suicide, Bawapol. So, ang mga pamilya sa ni Bawapol, so, duwa gali ka kaso ni Bombo Grace, no? Shooting kag suicide incident? Yes, Bawapol. Duwa ka kaso. Kasi sa likod sini, may mga tinago pa nga mga istorya, no? Ang pa nang ginatukib sa aton sini nga mga kapulisan, Bawapol, kilain man gyud siya kung tukibon mo ang initial kitini ang tunaan pala na nagresulta sa tatlo ka mga patay kag ang shooting kag ang suicide incident mo Pons. So Pons, ang ini nga kaso, no, ang nagapadayon sa gahapon, no, pero wala na sang pagapailan sang kaso kay kung ikaw ba mo Pons sa bahin sa pamilya bala sa mga biktima ti sakit-sakit katama, no, ang sila sini nga batian nga balita kag ang agyan nila subong. So Pons paan talamin Japon sang update, no, kay para sa bahin sa mga manunodlo sa inikalar mga butang mo Pons. So Pons kamatian ta ang pahayag, no, sang hepe sang Hinubaan na si Police Major John Ganzon. Pinaka-latest update na tapos na sang Soko from Nopo sa crime lab, yung crime scene processing. After ang conductor is nakuha naman to sa mga ebidensya nga ara sa crime center like sa mga parapin sa maestro lang sa principal na nagtiro, then ang mga ang pilas ang basiyo tapos pilas ang biktima. So ay na-establish ito ang recovery ng duwa ka armas 45 nga caliber, then ang shotgun. Din ganigo ang maestra, sir. Ang maestra na is banda di sa may liog ang maestra babae, tapos left nga kung may kamot yan, gunshot nga sa shotgun, tapos ang iya nga bana is sa likod naigo. Okay, oo. Tapos ang
kwanta isang suspect ang principal, isang gunshot isa sa bakbak lang. So may lapos ng exit sa likod sang back portion sang ulo ya. So para ma-continuous mo yung conduct sang information gathering. So sa base sa information ma'am is wala naman na nigar ang suspect is si principal kagang ano lang pinaka-motive is between sang maestra kag sa principal ang alleged nga mag-file ta ni reklamo ang gulong nilang tao mag-file reklamo ang maestra sa kay principal niya. So, sir, ang mga pamilya, isang mag-asawa, ano na ang plano kay tungod nga ang principal na patay man? Ano ning kaso ni? So, para ma'am, so kung sa update sa kaso is makonsider na naman yung sirado naman yung investigasyon ta. Ito, ang suspect is nagtiro sa kulingan niya kag nakatayman. So, sad to say na, wala na kita sa mapailan kaso. Kasi ang mismo ang suspect is napatayman. Ang mga belongings ng respective involved, after inventory balik namon sa ilang mga recovery store like sa mga personal belongings sa maestra sa so after na inventory na ibalik mo na lang mo na iuli. Oo. So amo to no ang updated sa sining shooting incident sa tatlong patay. Sumapons unang tanay no, gikwata man sa statement ang spokesperson sa DepEd Negros Occidental, no? Kag according kay Sir Ayan Arnold Hernaez, sumapons nga pinakasubo gid nila ang natabo na shooting incident dito sa panwasang hinubaan, no? Kay kalakip diri ang principal kag isa ka manunodlo. So sumapons ang investigation sa mga kapulisan ang ginahulat sang DepEd Division, no, Negros Occidental, kag ang ila sini nga mga grupo, no, sa manunodlo ang mag-istoryahan ay pamupons para sa ila sini nga initial na statement. Actually karon siguro, no, sa mga gabi, no, mapagawa sila sa ila sini nga initial na statement regarding sa natabo, no, makasulubo nga natabo sa bahin sang mga manunodlo or manunodlo dito sa hinubaan. Sa mga mga bike, no? Sir Ayan. Bumo Grace, kindly improve na isang signal mo kay daw hindi ka nabation. Yes, mabapol. Go ahead, okay go ahead. Na. Oo. So may mga pangabay si Sir Ian Arnold Hernaez Hopons regarding sa mga shooting incident kabay pa nga hindi dami mag-share, no, sa mga post pala kay hindi siya makabulig. Kag of course nagahatag man sang condolence ang bilog na DepEd Negros Occidental sa natabo sa duwa ka mga pamilya, o especially ang mga victims diri amo ang mag-asawa kag ang ila sing pamunuan, no, Pons ang mag-istoryahan ay kag hulso na lang, no, ang investigation ang pagpagawa nila sa dugang mga state. Okay. No, so mayo man na and ti amo paning aton nga suggestion, no, kay kun tani mga amo ni nga mga kuan bala Bombo Grace mga kaso dapat ang DepEd may mediation committee na ni, no, nga para lang hindi na maglala, although kinamatanong tama na mag-file sang kaso pero dapat may ma-assess gina sang kaso, no, ang DepEd mag-assess man na, no, hindi lang ati madretso lang ta dayon sa police station, no, ma-file ta sang kaso kay kuan ini, no, mangin precedents naman ini sa mga masulod nga may tabo nga mga harassment kay hindi gini madula. Yes, sakto na ba? So careful judgment kita, no, imprudent kita kag amo gina, no, ang gina pangabay man sa aton sining
DepEd po. So sabay pa no nga makakuha kita information regarding sa likod sini sang pag pinatsanay dito sa hinubaan. No. Okay. Mga points, sumatiyan tabala ang pahayag ni Sir Ian Arnold na isang spokesperson sang DepEd Nagapresentan. Nakasubo gid ang Division of 70. Occidental nga ang ini nga trahedya natabo. As to kung ano man ang mga rason o kung ano, nagkahulat man kami sang report from the hinubaan mismo kay kabalo kami nga gina-investigaran man subo sa mga pulis na we don't want to preempt no the investigation of the police kasi sila man ang ahensya nga responsible for the investigation of the case. So we will just await the report from the police and dira kami maubra sang statement man. Pero most probably masiguro may mapagawa man kami later nga initial nga statement. Hopefully mapagawa namon tonight. So it's so very tragic kay tungod nga kapin pang supposedly this is the Holy Week, no? It's Holy Tuesday. Nagkabuhi ni ang natabo. Let's just keep calm. Let's contemplate on this kung natabo iniayhan. Kaya mula na we have to remain nga maging prudent kita sa ato ng mga actuations, and we would like to appeal also to the public and even to our people, no, mga personnel from DepEd. Now, let's refrain from making statements or sharing posts sa ato ng mga software. Martes sa natabo kay it's not a good news, it's a bad news kag wala man siya maayo gid nga epekto kung sagit man na siya ka-share. So na lang, let's just pray for the souls of those nga involved, ang mga nagkaramatay, kag kabay pang in due time we'll be able to see the light after this darkness nga naagyan naton. Sakto gid. Yes. So, una pa lang isang nawapon sa patay ang suspektado, muning principal, so kadang ko sa aton sang Tokebon, kag i-prevent no, sa amuning nga kaso. So, nawapon, muna ang date nagikan sa hinubaan sa aton sining DepEd Nagapresentan, yung si Bombo Grace, yung ba ito nag-report, para sa Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Sige, salamat sa kay Bombo Graceland Nobaton, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, in punto alas 9 ng takna sa gabi rin sa ato sa ringa para tuntunan. Tiyan mo na, nagainay ka mo da share, no, sa inyo sa tagsa ka account kay hindi ina makabulig, makapalain pa na gani, no, sa balatsagon sa mga, sa magtimbang pamilya, no, sa pamilya sa mag-asawa, at the same time sa pamilya sang sining principal, nga lunsay, nagkalamatay sa sining sutong incident nga nagluntad, mga biktima patay, sospetsado patay man, no, dito sa barangay Kuanisa na barangay Puok, no, hinubaan Negros Occidental sa Bilbao Oibico National High School. Sige, no, sa batayan dugang update karon na, no, mga balita pa rin sa bagyo, no, kagang mga pag-ulan sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental karon sa Bumbuanay sa gabi. Medyo lang ala nato sa ingat tempo, standby na sa Santos nga Rosario, masunod naman dira ang Bumbuhanay sa gabi. Martes Santo nga presentasyon diri sa aton nga pagpalagad. Ang iyong lagad si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon,
kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako at nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. At sa ubos na matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 41 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subo nga adlaw Martes, petsa 12 sa bulan sang Abril, sining nga tuig 2022.
Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 27 kaadlaw antes ang 2022 national and local elections. Kag sinyagabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Maulanon gihapon nga Martes no mga kabombo, kamusta kamo? Kamusta ang sitwasyon nyo dira? Kung diin man kamo nahamtang sa karon, sarang nyo gid no nga mapakigbahin sa aton nga comment section kung kamusta ang inyong sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod. Wala gihapon nagauntat ang pag-ulan no. Apang sa karon mahinay, talithin na lang ang nagakabatsagan. Di sa gihapon nagapanugyan kita nga mag-ulualigmat, mangin mabinantayon kag sa mga naga-drive sa dalanon maghalong gid kita. So maga-checkyar kita sa karon sa pag-asa para sa latest nga lakat sa panahon, partikular na tuoy sa lakat niya Tropical Depression Agaton kaga niya Typhoon Malakas no o kon si Basyang nagsulod din sa Philippine Area of Responsibility kaina alas 10 ang aga apang nagwa man pagka alauna sang hapon. So maga-checkyar kita sa pag-asa. Yara sa piyakalinya si Sir Rafi Tabales. Sir Rafi, maayong gabi. Ayong gabi sa tanan, nari ang latest update sa panahon karong adlaw, Abril 12, 2022, ang tropical depression Agaton naga-maintain sa iya kusog habang ara siya sa Ginapundan, Eastern Samar. Ang sentro sa tropical depression Agaton ginabana-bana base sa tanang available data, ara siya sa vicinity sang Ginapundan, Eastern Samar, 11.2 degrees north, 125.5 degrees east. May kabaskukon sang hangin na 45 kilometros per oras malapit sa sentro. Kagastenes tubtub 75 kilometros per oras. Kag padayon na naga-stationary. Samtang signal number 1 sa Eastern Samar, Northern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, kag Camotes Island, upod na Dinagat Island. Bangod sining sistema, Western Visayas, labi na ang Isla Sang Panay, maka-experience sa magalumon na kalangitan. May lapta-laptang mga pagulan, pagpanagog, kag pagpangilatugan sa tropical depression Agaton. Sarangang hangin, halin amihan na nakatungdan na magapabilin sa Western Visayas. Nadagatan sa siling mga lugar, kasarangan mga pagbalod. Temperatura subong na adlaw, magaling sa 23 to 27 degrees centigrado. Ang adlaw nagtunod, alas 6:01, mabot lakwas, alas 5:40. Yan ang latest update sa panahon na lindiris pag-asa Iloilo. Rafi Tapales, mayong gabi. Sir Rafi, yes, ma'am. si Tropical Depression Agaton, Sir Lauman, Sir nga magatuga pa inigihapon sa nga pag-ulan tugtog buwas nga adlaw diri sa Western Visayas. Ayas, oo, kaya gina-forecast siya na mahimo lang ang mga low pressure area after 24 hours. Kaya buwas posible pa yung mga pag-ulan, labi na diri sa malapit sa mata o kung sa circulation ni Agaton. Si Typhoon Malakas, sir, nagasulod ini siya kaina, sir, sang aga, no? Pero nagwa man sa Philippine Area of Responsibility. May possibility pa ni siya, sir, nga makasulod liwat diri sa PAR? Kaya sa Subo, nagsulod siya sa PAR, then nag-exit man dayon, kaya wala na siyang direktang epekto diri sa aton sa pungsod Pilipinas, kaya nag-final bulletin na yung bagyong si Basyang. So lastly na lang, sir, lauman gyapon, sir, buwas no ang maulanon nga tiyempo diri sa Maya Western Visayas. Ayas, lauman na may mga pag-ulan paghapon kitang ma-experiencean buwas, pero ayan, medyo improving na yung weather conditions. Sige, Sir Rafi, madamo gid nga salamat kag maayong gabi. Okay, welcome. Maayong gabi sa tanan. So madamo gid nga salamat kay Sir Rafi Tapales no nagikan sa Pag-asa Iloilo. So amo na siya mga kabombo ang latest nga forecast
sa nga pag-asa tuhoy kay tropical depression agaton ginalantaw nga mangin low pressure area na ini after 24 hours. So buwas nga adlaw, although ginalantaw no nga mag-ulan gihapon, mangin maulanon gihapon ang tiyempo diri sa Western Visayas, pero mas mag-improve na or ma-improve na no ang condition, ang weather condition. So lauman ta may mga panaliti gihapon no. Ining si Typhoon Malakas nagsulod ini sa Philippine Area of Responsibility kay nasang aga, nag-exit man gilayon pagkahapon. Wala man siya kuno suno sa forecast ang pag-asa sa nga direkta nga epekto sa Pilipinas. So hindi na ini siya magabalik liwat sa pungsod santo sa forecast sa nga pag-asa. So lauman gihapon ang maulanon nga adlaw buwas mga kabombo. So nagpagwa no sa nga executive order si San Carlos City Mayor Renato Gustilo, Executive Order 90 Series of 2022 nga naga-suspende no an order suspending classes and works in both local and national government offices, including business establishments sa territorial jurisdiction sang San Carlos City, Negros Occidental, buwas nga adlaw Abril 13 tuig 2022 bangod sa bagyo. Suspendido no ang klase kag trabaho sa local kag national government offices, lakip na ang mga business establishments sa syudad sang San Carlos buwas nga adlaw bangod sa bagyo. Sa section 1, suspension of classes in all levels no, tanan nga level sang klase halin sa kinder pakadto sa college suspendido sa maya syudad sang San Carlos, whether public o kuna private institutions pa ina buwas nga adlaw. Suspendido man ang trabaho no buwas nga adlaw sa tanan nga government offices kag sa bahin naman sa mga private establishments. Magadepende ina no ginabili na sang syudad ang diskresyon sa management sang pribado nga establishmento sa pagdeterminar kung magapadayon sila sa pagtrabaho buwas nga adlaw. Dugay-dugay aton man siya karon ang mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Grace Lynn Lobaton tuhoy sa mga pumuluyo nga gipang evacuate sa north nga bahin no sang Negros Occidental, partikular na sa may syudad sang Silay, syudad sang Cadiz kag sa syudad sang Victorias. Sa may syudad sang Sagay may hubog to no na caught on cam gid samtang nagapatigayon sang clearing operations ang mga otoridad. Nagalangoy-langoy siya sa baha mga kabombo. Bao, kamusta to ayan ang sitwasyon sining hubog, nag-swimming saya sa may baha. So aton karon kuhaon ang duga nga impormasyon tuhoy dira sa patrol kaya Bombo Grace Lynn Lobaton kay apektado gid no ang northern part. Sa nga Negros, amugid ang masami nga ginabaha ti kahapon gani sa Silay City, may magin pang evacuate na to. Ti siya karon taman sa bahin sang Cadiz, sang Victorias, kag ining hubog nga nagalangoy-langoy saya sa may baha. Kag mayara man sang ginpatigayon nga drug by bust operation. Ang Bacolod Police Station 8 tuhoy sa o kuna arestado ang isa ka Iloy, isa ka babayi kag nakuhaan ini sang malapit to nga sa milyon nga illegal nga droga. May update man to si Bombo Grace Lynn Lobaton tuhoy sa ginpatay to bala sang tinalikdan nga si Mana nga manugbantay sang manukan sa may Banwa sang Hinigaran. 49 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 ng gabi. Siningation ato na checkeron ng mga balita ang natipon sang patrol. Kasubong man ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod sininga gabi labi na sa mga dalano no kaya Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Pamutayre. Pamutayre, live kita subong no sa public plaza syudad sang Bacolod. Kaga sininga mga tinion nagpadayon sa gihapon ang tulo sang ulan, no? Hindi naman siya bumajari mabaskog. I-compare tabla sang kagina, no? Sang may adlaw pa. Kag sa aton sininga makita bumajari kagina before ta magliko sa police station 1, isirado na ang tanan nga mga kiosko kung mga baligyaan sa nagapalibot no sa public plaza kag atubangan sang San Sebastian Cathedral. Kag makita man naton nga may ara pa man sang mga nagabiyahe no sa diri na bahin sa downtown area na Bacolod. Ay na lang kag kaluyan no nga mahinay subong ang pagulan-ulan, so gina-expect naman mo Bacolod nga hindi na siya magdo no kag ang iban nga bahin sang syudad sa Bacolod
naghubas naman ang mga gamay nga pagbaha, especially dira sa Mandalagan area sa Puro Carvic. So kaloy kag Bomosere seeking sang baha gingkwaan tas ang update no, but before sa nasang update una talang ni ang isa ka lalaki no nga wala pa sang identity alias lang bago ko lang gid na istorya ang hepe sang Sagay City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe nga ining alleged no nga hubog upon drowning incident mo Bujairi no. Pero kami ara sang na mga post no sa Facebook gani nga ining lalaki nga ginahambal nila nga hubog nga naglangoy ko no mo Bujairi no ang wala pa makita sa subong no. Mga past 5 sang hapon report no sa mga kapulisan ang sa concerned citizen regarding sa nga laking nakita nga nagalangoy-langoy sa suba sa Himugaan River isa ni Kamalapad Bumojairi dako ni sa nga suba nga makit-an sa boundary sa Barangay Barrera kag Barangay Bato Syudad sang Sagay. So wala pa sang identity kag may alias na siya pero wala lang meet lang no sang hepe sang Sagay kay hindi pa sigurado basi magsala bala Bumojairi. Pero mga pila ang pangidaron Bombo Grace sining lalaki? Yes, kamagan mo Bumojairi. Mga pila ang pangidaron sining lalaki? Bumojairi regarding sa edad wala pa gid sa information no. Mula nang na-report nga ini siya ang na lunod o kun I mean na baha bala I mean sang suba no nga basog ang current sang tubig kay ina siya tani no according sa information nga nakuha sa mga kapulisan nga matabok ni siya no Bumojairi no wala siya siguro pangaman yung na hulog ni siya kag naglangoy-langoy na lang no kag ang ibang information ihubog siya ko no so hindi pa man na ma-confirm sa ato mga kapulisan no kay mabalaan pa na kung makatuan ni boss ang mga upod niya kung nakakilala sa iya Bumojairi kung may natigayon man gid nga pag-inom-inom before sining drowning incident Bumojairi. So bali Bombo Grace matabok lang gid siya tani sa piyak tapos amo na nalunod siya kag naglangoy-langoy siya wala siya do ka kumbaga hubog siya kag naglangoy-langoy lang siya sa may baha kon sa suba. Yes, amo na Bumojairi ang nahatag nga information kay may nakakita man sa iya before siya nga maanod no sang mabaskag nga current dira sa suba sang Himugaan no kag Bumojairi ang rescue or retrieval operation ang ginstop tanay no sa aton sining mga katapos sang Sagay City DRRMO sang mga kapulisan kag in fact ang mga kasundaluhan ta ang nagbulig man gani pero ginstop kay tungod nga mabasog pa gyapon ang current tubig dito sa norte nga bahin sang probinsya. Especially sa Sagay City Bumojairi nga mabasog pa ang ulan. So amo ini siya Bombo Grace ang labing una no nga reported nga missing sa karon diri sa Negros Occidental bangod sa nga pagbaha kaga pag-ulan no tugan ni sining bagyo ini siya ang hubog. Yes, Bumojairi. So far mo pa lang siyang first no nga reported nga missing sa karon. So kabay pa no nga makitaan lang siya sa mga otoridad bala Bombo Grace. Ano na gani nga adlaw o kon oras na tabo? So Bumojairi sila nga adlaw mga siguro early sang alas 5 sang hapon kay ang report nga nabato sa mga kapulisan past 5 na. So mga 5 hours pa man Bombo Grace no. So hopefully no nga makitaan ini siya at most buwas nga adlaw man kay nagaamat-amat naman na hinay ining pag-ulan Bombo Grace. We're hoping no Bumojairi kag pamatian ta buwas no ang tingog sang hepe sa kagahon kag i-update man ni no buwas nga adlaw Bumojairi. So Bumojairi kadto kita sa Cadiz City no ganay ginkamusta ta sa alkalde sang siyudad sang Cadiz ang ilang sitwasyon sa sining ulan-ulan kada bagyo no Bumojairi. Kag according sa kay Mayor Bading Escalante Bumojairi sa ila sining status or data sang 358 ka mga families no 358 families kag
1,215 ka persons, no, ang naka-evacuate o kung subong sa evacuation areas sa siyam ni kabarangay sang Cadiz City, no? Siyam ka barangay ni nga mga gigikanan sa mga evacuees mo jayre. So ang dako-dako ding evacuation area amo ning barangay Dagga, which is may baybay na di ba mo jayre kag sa Cadiz City daan damo sang coastal area. So 3 ka barangay ang madamo sang mga evacuees amo ni una ang barangay Daga sa proper sang Cadiz kag barangay Luna ang barangay Kaduwaan nga first barangay sa syudad sang Cadiz is magkadto ka sa north nga bahin, no, halin dito sa south mo jayre. So ang pagina according kay Mayor Bading sang noon time mo jayre mabaskugid ang ulan. Pasang hapon na nag-amat-amat na sa dula ang ila sining ginahimo ang gauge, no, amo ang bukid mo jayre, no, bukid balala halin ka di sa City Hall, no, bago ang City Hall sang Suligang Cadiz, makita mo da ang bukid muna ang rentaw nila, no, klaro na o kung wala di pabala nila mo jayre ang takos na dayon sang tubig ni, no. According kay Mayor Bading Escalante, sa mga nag-evacuate, wala man problema sa assistance, especially sa pagkaon, kay kadamo sang pagkaon, no. Buwas nga daw, no, mga aga, pwede na sila guro bubajari kabalik sila mga puluyan, but tantawan pa na nila, no, kay gina-make sure gid ang safety, no, sa atong sining mga kauturan. So for the meantime, alas sa mga schools, no, evacuation areas nila. Kag ang sulad sang Cadiz, di mo jayre mga plano man but subong sige pasalamatan gid sang alkalde sang syudad nga ang mga tawo lain man gid sang una nagapamati na gid subong kay sang una bombo jayre gudugdugan ta kadamo gid sa mga tiga-ulo, no, subong Mayo kay sa oras pa lang ginapa-evacuate sila kag ginahambalan nga hindi na magtener, tiga sunod man sila para sa lesson learned naman siguro, Bombo Grace, ang natabo sa nagliligad nga bagyo, especially sang Typhoon Odette, bala nga madamo sa mga na-stranded nga mga pumuluyo sa ilang mga puluyan, kaya tungang gabi na, gapanawagan pa nga mag-evacuate, galing kay Arablas ng Tiprano, pag ginahingyo na kuntani sa mga opisyales, galing kay wala sila nagagiho, ti at least subong nagakabalo na sila, no, kung ano ang ilang himuon. Yes, Bombo Jayre, no, pasalamatan tani. Kay kundi man sa kooperasyon mo sang tanan, ako na ba mo jayre, mabudlay gid siya kung nagapadungol bala, nagapatigas ang ulo ng kauturan. So, mo jayre pamatian ta, kahayag sang alkalde sang syudad sang Cadiz, nga si Mayor Bading Escalante. Ginasang aga ni, we have 358 families na gin-evacuate naton, preemptive ni iban gin-rescue, no. Kung laban na di preemptive evacuation with a total of 1,260 katawo, no, sa 8 ka barangay. Sa 9 ka barangay ang dagko din relocation site ang barangay Daga, barangay Luna, and Kaduwaan. Ang 153, 85, and 58 families. So amo sila. No, ang isang noon time nagbaskog liwat ang ulan, but tao assisted na dula na. And ari ko din sa may City Hall subong kitao ng bukid. Amon engage na amon permi ang bukid. Once makita mo bukid, butsing nun, matamat na tula ang gagaw, matamat na umtat ng ulan. And based on the pag-asa na real-time na coverage ng pag-asa, by this time, wala na ang red portion ng doay, abisang LPA, nagwa na sa aton, wala na bisan nag-gross, ato nakapakadyo. Actually, lapaw na ganit tayo, going Cebu na siya. Pakadyo siya eastward. So, expect na matamat na nila namin Cebu. Ang tubig baha dira sa syudad sang Cadiz, Mayor, subside na rin?
as kaina sa nagsalaka gini siya noon time, but right now the inspection ng report sa asang mga around 2 o'clock naman nila nag-stabilize, wala nagsaka, wala pa daw. Okay. Kay nagtungan siya sa tao. Hopefully by 5 p.m. sige na panahon na tubig. Sa barangay Daga mo yung pinakadamo naton. Doon na sa Daga Elementary School and Daga High School or dako na evacuation center, and sa Bayabas Elementary School sa barangay Daga gihapon. So, ano ang mga assistants, okay lang ng mayor sa mga kausulan? Ay, sa ating pagkaon daw, damo ko nito, salamat siya kung talambok ng gruto, ito, pagkaon. Oo. Ang city itself, prepara, magiging pumakapanaga pa niya po. But over and above, siya nagdulong pag-iiban. That's why na namin feeding ko nila sa mo. Wala pa may nagpauli sa ilang ang mga panimalay? Wala pa natin ginalaw. Until such time na ma-sure natin na sige-sige ng subsides in tubig. We expect siguro tomorrow morning, hindi natin siguro ma-finalize kung mapuli na kung hindi. Kaya tonight, nakadelikado by this afternoon, kung makita natin subside ang tubig, but that does not mean na safe na, no? Kasi magulan naman ko sa gabi. So that's why, most probably, tomorrow morning, hindi sila natin papuliwan. Wala man mga insidente nga na-record sa pag-evacuate, Mayor? So far, wala man. Except for kahapon, there was a case na bedridden, ang isa ka nabahaan. So, gintagaan dito siya attention pag evacuate sa iya. And I believe daw ginabsorb sa isang pamilya nila. Isa ka pamilya na hindi affected, daw dito siya may partner, no? Hindi wala siya gindala sa evacuation site. Sa mga pumuluyo, no? First of all, thank you, no? Sa inyo mag-cooperar, no? Sa ating gobyerno when we announce na may danger, kita kito may red alert mga atong rainfall. Sa mga pumuluyo, nag-heed sa atong request na join sa preventive evacuation na ipatigayan natin. Ginapasalamatan natin kasi wala na kapatigas. Ang unang kapatigas ng iban na we have to rescue them ng binaha na. So this time na pag-abot sa baha, wala ng tao sa ila balay, nagsaka na. Ato na evacuation centers. These are very important sa ato kasi wala tayong risgo ng atong lawas. And at the same time, wala tayong risgo ang kabuhi sa atong mga rescuers na. And amo na siyang isa ka-importante na we have instilled sa atong pumuluyo na mag-heed sa calls ng gobyerno. And we're very happy with that effect. And rest assured na yung mga areas na pwede pa i-mitigate ang baha, like clearing of waterways, butang sa dike, relocate sa mga balay. These are the things na gina-consider natin. No? Because we have to remember that Cadiz City is urban center namon, and areas that some other areas are suno ni sa study naging conduct sang national DND. Cadiz, may portion ng Cadiz ito 3 inches, 4 inches below sea level. So, ini ng mga areas na pre-identify na din natin, inform na ni Pumuluyo. That's why na gamay lang na ulan yung baha study because of that scenario. That's why ang ating gobyerno, buying land, ga-invest kita on land banking, gusto natin i-relocate din ng mga balay sa higher ground. Bombo Jaire. So, nabatian natin ang tingog sang alkalde sa siyudad sang Cadiz, si Mayor Bading Escalante. Sa pagit Bombo Grace, no, kay do kadamo gid sang pagbaha dira sa may northern part sang Negros Occidental ato ya sa bahin pa lang to Bombo Grace sang Escalante. So kamusta man yang sitwasyon sa mga evacuees sa Victorias kag sa Silay City? Tapos kita Bombo Jaire sa Cadiz. Update lang no sa bahin naman sa sur okay gito sila no nagpamangkot kita sang Kagina. So diri gid sa norte. So mo jari kato naman kita sa syudad anay sang Silay no. According kay Sir Alexander Munoz ang head sang Silay City DRRMO Bobo Jaire nga
nagadugang ang ila sining evacuees. Wala pa mi nakapuli kay tungod nga nagasaka ang tubig, no, sa bahing abi sang Mambulak, barangay Mambulak kag dira sa barangay Rizal, no, may mga madamo nga mga evacuees Bombojairi. So kagapon ang last na update mga 83, no, more or less 80 ka mga families ang evacuate, but subong mo dyan rin ara na sa 163 ka mga families kag more than 500 na ka mga individual ang ara sa evacuation centers. Kag ang tubig to kagina, no, ara na mo dyan rin naglapaw na din sa red line, no, sa isa to ka suba. So ang Silay City Bombojaire ang bantay gid, no, parang ma-secure aton sining mga kauturan. Well, do wala naman gid gani isang mga katawhan gid nga masiling balang ara sa delikado nga area gin pang sikop sila o kung gin pa evacuate na. But of course, no, hindi pa gid sa makapuli aton sining mga kauturan kay para nga masigurado nga bala, no, kabudlay daan nga Bombojaire pabalik kon sila sa ila sa nga puluyan nga bisan tuod nga naghinay na no ang ulan. So may ara man gani nga mga pika-pika no, malapit dra sa ginaguan sang tubig pero hindi makasarang, no, muna nga kahinay sa pag-subside ka tubig kag plus, no, bisan nga naghihina na gid ang ining bagyo di nagapadayon man Japon sa pag-ulan-ulan kag may mga sugata bala sang tawag nga high tide Bombojaire, mga bulubudlay, no. So ari Bombojaire kamatian ta bala ang pahayag diri sang head sang Silay City DRRMO nga si Sir Alexander Munoz. Subong daw nagdugang ang amon nga evacuees tungod na daw nagtaas ang tubig subong mo kumpara kahapon. So subong number of families naman subong na na-evacuate 163 na. 564 individuals. As of 12 noon subong 12 noon. Una. Ano na nga report? Ano po ang pinakadalong na gidra, sir? Ate, ang dalong Japon ang muning sa may Mambulak. Nalantad. Kaya dili ka agigin man ang tubig. At sa barangay Rizal, ang suba mula. Ang manubo-nubo ang mga areas na kagdiragid-dagi ang tubig sa mga suba sa babaw. Pakat ko sa magawa to, pakat ko sa dagat. So dati sa'yo maagyangin sila ng mga areas na din na nagtamo ang evacuees. Pero ang inyo, sir, nga drainage system, wala man yung kahit problema, no? Ate, dapat i-congregate. May mga pika-pika naman galing kay tungkol sa volume sa tubig at sa ulan. Hindi ko kasarang. Dako ang tubig sa babubukid na sa Taytay Imbang, suba sa Imbang at sa kung ano mo na nagtaas ang tubig. Sa Imbang River. Nabutag siya iyang congregate sa level niya ba? Nasa red. Ang naglapo na siya riverbanks naglapo na siya dalan ng ibang sa Ichisa, naglapo na sa dalan ng ibang tubig mo. Naglapo na sa level ang water barang sa red na red line niya, river hindi kadakon. So far, sir, may mga families pa nga wala pag-ibig sa evacuate. May kapatid-apat ang ulo. May aragid ba nga hindi sila mabala mag-cut ko sa evacuation center kasi doon sila sa mga safe areas, sa area nila na yung barangay. So, ang iba niya nakat ko sa evacuation center kahit yung luyag sa iban. So, iba niya hindi. Dito lang sila sa lapit sa ilang mga panimalay maso aparente. Yan po na. Kamusta man, sir, ang paghatag sa assistance, sir? Ate, sa kumpleto na may atong DSWD sa mga assistance nila. Noon, may mga provide sila ng mga relief goods, kag mga tubig, kag ibang mga requirements para na maka-stay sila temporarily sa mga evacuation center.
Napadala sila sa DSWD kay ilan ni concern mo. So, okay naman. Ibayda naman sila. Wala man na, sir, problem sa evacuation center na. So, parang wala kaya ang iba naraman na sa barangay covered court. Kaya ang barangay officials nila mong kita sila. Tapos pinapadala na siya sa support sa atong DSWD. Ay iba na rin sa gym. Ay iba sa silahan man. So, accounted naman ni Taran na accounted ni Taran sa aton DSWD. That is why nga balanta kung kailan sila ang evacuate sa total evacuate sa silay. Okay. Sige, sir, wala ka na ng idugang, sir, na may mga pananagyan ka? Ang sa babaw bala, tungkol siyang continuous rain, sa babaw bala tayap, may may apektado bala sa erosion o landslide. May araw dito, ang kagabi, mga 11 individuals, 3 ka families ang nag-evacuate. So, diya sa erosion o sa landslide. Oo. Ang ibang situation apektado sila. Bombo Jaire. So, amo to no, ang update sa Silay City naman. So, maayo Bombo Grace, no? Kaya at least bala madasig man ang DSWD sa paghatag man sa mga relief goods kaga food packs man, no? Sa mga evacuees. So, wala na sila sa gawa problemahon. Mahulat na lang gid sila Bombo Grace, no? Nga mayo-mayo man ang sitwasyon sa ilang mga puluyan dito sa Silay. So, kadto kita Bombo Grace sa may syudad sang Victorias. Yes, Mamo Jaire, kaluyan naman sa syudad sang Victorias na istorya Hagina ang alkalde sang Victorias City nga si Mayor Francis Frederick Palangka. So according siya na nagnubo na no ang ila sining tubig baha no dito sa syudad sang Victorias kag nagpululi na yabang mo Jaire ang mga evacuees no. Kalabri na lang siguro dira sa mga malapit pala sa barangay hall, mga bata, kag iban pagid nga mga persona. But sa main evacuation area, wala na gid mo Jaire sang bilin according kay Mayor Palangka. Kag napasalamatan niya gid no ang kooperasyon sa mga Victoriahanon. So, of course, mo Jaire ang Victorias daan once magulan-ulan ti isa man sa mga ginbaha bala especially dira sa Town, no? Sa suludlon man nga barangay o kon lugar sa Victorias kag ang mayor no syempre according sa Yabo Jaire wala man siya nagpuli pala no sa ila mintras nga hindi man secure no kon ma-monitor ang ining nasakupan sang iya sining syudad especially mga affected areas sang kagapon naglabot sa 13.8 no meters ang tubig no kag sang kagina tinagamat-amat na gid panaog Bombo Jaire. So sa kagina lang galing sang agati may ara sang 3 hours nga mabaskog ang ulan no pero kay tungod naghina ng bagyo so nag-subside na gid ang tubig baha sa bahin sang Victorias City. So ang ila sining mga assistance Bombo Jaire okay man wala man sang problema kag safe gid ang tanan. So pamatian ta ang pahayag ni Mayor Francis Frederick Palangka. Kagabi, wag it ulan. But again, a very, very strong 3-hour rain, no? All over, no? So, sa amon, di magpakaog ng ba sa amon, no? I don't think galantaw kami si hindi that kung kagpag-asa, I don't think we are going to have any rain tonight. No? Okay. But I think subong ang tuto, subong is manaplakadis sa guys, ara naman kong ulan. Okay. Okay. Kung sa amon doon, nagsaka tubig hasta 13.8. Sa naog na kami 13.6 na kami subong. Oo. So, we're going down. Ang tubig namon is going down. Kabudlay lang sang weather kay it changes abruptly. Originally, sang doon po, this was supposed to be for 3 days and sulit lang tanit today. But then, duwa ka bagyo, gabutungay sila, kagapo nagsulod aga pa, pero pagkagabi, ang 6 to 9 3-hour rain na dula di samon. So practically, we all slept okay. Pagwala na among kagina mga 6 o'clock or before 6, ang among evacuees na 1,052.
Sa 1,052. Subong may gutay kami nga evacuate but hindi ko mag-encourage evacuation tungod karon sa gabi daway na ulan. Oo. Mayor, nakapuli ng ibang evacuate. All our evacuees went home this morning at mga 6 to 30. May nabilin pa. Nabilin pa. Away na. Oo, nakabili na. Bilin ako niya, gutay gulong may mga bata sa mga barangay halls, mga abona. Okay. Rather than very Hindi good. ko na sa tubig, kung ko kita sa katubig, over sa tuhod. No? So, ara man lang sa mga uncle. In town, kagina, too heavy rain, hinay pagwa sa tubig, kaya isa mga problema sa drainage areas na alagyan. Para subong siguro ay na. Water, I cross back and forth. Hindi kabalo ko kung hindi ko cross. So last night, so mga 9 o'clock, nakapuli ko kay nanahog ng tubig sa mga alas. Sa mga Victorianon, we are observing everything. Just because the weather can change after 6 hours. No? So like last week, we were expecting heavy rain sang 6 to 9 na 3 ka oras. Agaw ay ulan. Nag-ulan siguro, ko discuss yung gawina, nag-ulan siguro mga 7 to about 11. Kinalbaan naman ko. Kaya mo na, subong amon nga nagsaka-saka ang tubig. But from the looks of it, siguro I can say up to about 12 o'clock, 1 o'clock karon safe na diya. So I will, siguro before I sleep karon, may update na mga marihaw namon para kung hasta mag-aga daw okay. So bali Bombo Gracelyn, wala na gid no sang mga evacuees dito sa may evacuation center sang syudad sang Victorias kay nakagawa na sila kaina sang aga. Yes, Bombo Jerry. So, amo ginang ginakalipay ta. Kag kabay pa no nga magwa na gid ang bagyo Bombo Jerry. So, diri naman ta Bombo Jerry, no, sa update danay sa aton sining mga kapulisan dira sa panwasang hinigaran sa tabo nga shooting incident bala naligad nga adlaw no April 9, 2022 danayan sa may Purok Ubay, Barangay Pilar, panwasang hinigaran. So madari naman ta isa di ka watchman o kung manabantay sa farm no ang patay matapos nga ginuthang samtang nagakatulog mo dere. So ang update dere ni ara sang person of interest ang atong sining mga kapulisan kag ang iya sining tiyo no amo ni ang ginasudlo as person of interest kay Sir Felizardo Aguilion no amo na siya mo sire ang ngalan sang tiyo sang biktima nga giningalanan kay Jo Marie Gariando no Jo Marie Gariando kag ginapaidalom na sa ballistics no ang pusil nga ginapinag-iyahan ni Aguilion no nga 45 caliber combo gyre kay ang nakita to sa crime scene no nga mga recoveries pala nara sang duwa ka fired cartridges case ang caliber 45 kag isa ka fired bullet slug. So according kay Police Captain Ryan Vilasa, yung hepe sang hinigaran PNP nga ining si Aguilion nung tiyo sang biktima ang open man no sa ini nga ballistic examination kag sa mga pamangkot sa iya no mamajayre so wala man siya sang ginatago ko no o wala na sa investigation no nga or sa resulta na magwa sa ballistic. So ano Bombo Grace ang motibo nga ginalantaw nga aging patay sining tiyo ang iya mismo kaugalingon nga hinablos? So mamajayre sa motibo wala pa dira no kag nagapanginwala gid no hambal gid nung nawala sing kaylabtanan ining si Aguilion sa pagkapatay sa iya sining nablos. So pamajari pamatian ta ang pahayag sang Chief of Police sang Hinigaran PNP nga si Police Captain Ryan Rosario. Actually naton ginakustodial investigation naton si ang Tiyo. Kaya mo na ang persons of interest naton but mo na wala gid ta sang evidence kag witness nga pinpoint sa iya nga may kalabtanan siya sa krimen kay sila lang gid ang duha nga arada sa sa balay that's why ginaano naton siya for investigation but wala gid ta sang lead nga pinpoint sa iya.
Sa ini nga balay, sir, nga nagyari na nila nga duwa, ano kalayo ang mga balay nga supat nila? Ano ni, pasulod nila balay daw medyo farm ni sa, tapos sila lang ginaangaran dito sa pasulod, tapos pagbuha mo is highway na, so dira na ang mga pamalay. So ito, medyo ligwin ni sa lugar. Kaya nga license firearms niya nga 45 man, amo itong in-submit na ton sa crime laboratory for cross-matching sa mga evidence natin nga na recovered sa crime scene. So, gin-offer naman ng firearms for ballistic examinations. License ng firearms niya is involuntary surrendered or turnover niya sa AMON for sa investigation purposes natin. So, as of now, wala pang result. Maybe mga next week pa. Oo. Ano man siya nga statement kay siya ang ginatudlo sa mga person of interest? Willing man siya mag-cooperate, kaga mo nang ipahindugan niya man, nga wala sa wala siya labot sang yapatayan sang iya inablas. Oo. So, Bombo Chaire, andun na kuan liwat sang update, no? Kung ano nang resulta, ang mag-match man bala ang ining ginpatigayon nga examination sa armas pang luthang nga iyahan sang person of interest sa mga recoveries nga kita sa crime scene. So, kamusta sa karon Bombo Grace ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod? Ari Bombo Chaire, wala untat ang pagtulatarik, no? Arang gid hapon dugga na lang gid bala sang ining pagyo, no, nga ay dito mong taatan. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Chaire, amo na mga balita nga nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace din ba nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. 23 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ang dugang updates no sa sitwasyon sang pila ka pagid ka mga LGUs, partikular na sa northern parts sang Negros Occidental. Bantayan lang buwas no sa mga public affairs programs sang Bombo Radyo Bacolod. Maayo lang dira nga pagpamati kaya Ma'am Anily nga naga-monitor sa aton nga Facebook Live no sa sulod sang ilang nga puloy-an kaga nagapangamuyo man nga maguntat ng ulan. Hopefully Ma'am no magkanay-kanay na ang tiyempo. Maayong gabi man kaya Ma'am Hana Limbanya Samo, kaya Sir John Mark Flores, kasubong man kaya Sir Alken Juanites. 24 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakolabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ining nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.